Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Sabrina kag Elvis, nga iya man ginpasakop, kag aton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton pratuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Ato bangon ang buwas. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Hindi ako makahibalo maghandol sa mga pagbago. Ang emosyons ko. Inadaog ako sa katalaw. Apang sa nakita ko ikaw sa party kay na. Kaupod sa nga mga lalaki. Nagbatyag ako sa tuman nga kadlok. Nakita ko kung ano ako kagago kung buyan ko pa ikaw. Elvis? Gusto kong hari ka lang sa luyo ko, Sabrina. Pero sa gihapon, nahadlok ako nga makilala mong matuod nga ako. Nagpalayuan mo ako. Tampad ka. Mabuot. Papang ako. Hindi ako maayo nga tao. Malain ako. Inatungod man sang akong inagihan sang bata pa ako. Gusto mo gid bala makilala ang matuod nga ako? Sugiran ko ikaw. Apang pagkatapos, magdesisyon ka kung ginahigugma mo gid matuod ako.
Mahamuok pang tulog ni Elvis. Ay. Nagabanag-banag na sagwa. Apang nagapugtaw paghihapon ako. Nagasandig ako sa headboard sa akon kama. Samtang ginahaplulas ko ang buhok niya. Kaagahon na. Apang nagabugtaw pa kami. Kagsulo nga ginabuhat ko. Amo ang pamatian ang ginaistorya ni Elvis sa akon. Wala siya sang nabatian nga comment halin sa akon. Samtang ginasugid niya sa akon ang bahin sa pamilya niya. Kag ang matuod niya nga pagkatawo. Kag ang pagmaltrato sa iya nga manding. Ang pagkastigo sa iya nga halos ikamatay na niya. Uy, naluoy ako sa iya. Kag maathag sa akon. Kung nga daw wala siya sang salig sa mga babae. Kag ina, tungod sa manding niya nga si Rolanda. Nakahibalo ka bala kung ano ka namin sang pamatsyag. Kung magbugtaw ako nga ikaw ang akon una nga makita. Nagabugtaw ka na gali. Good morning. Good morning. Ano? Napatawad mo na bala ako? Sa paglikaw mo sa akon? Oh, Kung sa Tagalog pa, asa ka pa. pilya ka ha. Kari ka gani. Kinakos naman niya ako. Kinahidlo na gid ako sa imo sab. Bisan matuod nga ginalikawan ko ikaw. Apang wala ka nadula sa kaisipan ko. Matuod. Gusto mo pa matudaan? Boing mo eh. Oy, natuyo pa bala ako. Wala pa ako nakatulog, no? Kuna mo, sugiri ako bahin sa lalaki nga ito. May ngalan siya bala. Siya si Sian. Hindi ako interesado sa ngalan niya. Sige na. Mamati ako. Well, wala ginatago ni Sian ang iya interes sa akon. Sugod sa makilala ko siya, nalamian naman ako sa iya. Kag nagapangansar na lang gani ako, nga batunon ko na lang siya. Too bad. Akong ginahigugma mo una, hindi ba? Sino bala ang desperado nga ginupunggan ako kagabi? Malakat ka? Hindi ko ikaw pagtugtan. Let's talk. At hago na to ng tanan. Are we good? We're good. Alas 4 pa lang sang hapon.
Kag nagapasalamat ako nga wala pa ako gintawgan ni Elvis. Wala siya makahibalo nga naglakat ako para sa isa ka interview sa ginaplayan ko nga trabaho. Bilang isa ka guidance counselor sa isa ka pribado nga eskwelahan. Wala pa man sang kasiguruhan kung mabaton ako o kung hindi. Pero excited gihapon ako. Gusto ko nga magtrabaho liwat. Inang wala ako ginasustento. Kag ginapangabudlayan ko ang kwarta nga ginagasto ko. Kag wala gihapon nakuha ang akon handom nga magtrabaho ako sa iba niya pungsod. Apang ulihin na ina sa mga priorities ko. Nakahibalo ako nga hindi ako pagpasugtan ni Elvis nga maglakat. Kag hindi ako sigurado kung kaya ko nga maglakat subong. Pero nagaplano na ako nga magbalik sa unit ko. Kag magbalik naman sa foundation nga ginaobrahan ko. Apang hindi na ako mag full time Elvis? Nahambala na nato ni Sabrina. Ako ang ma-provide sang tanan mo nga kinahanglanon. Basta magpabilin ka lang diri sa balay. Ano bala sa kinahambal ko nga wala mong maintindihan? So, ang buot silingon, trabaho ko ang magpabilin diri sa balay mo? Swelduhan mo ako? Pareho sang iban mo nga mga tinawo? Ginadominar mo na ako sina Elvis. Palihog! Hindi na pagbuhata, ha? Pwede ba lang nga hindi ka magtalikod tagsa nga may issues kita? Pwes! Palihog lang. Hindi pagmaniobra ang kabuhi ko. Gusto ko nga magtrabaho. Gusto ko nga makakita sa kaugalingon ko nga kwarta, Elvis. Kag wala ako sa makita nga sala dira. Kung kwarta lang galing gusto mo, pwede ka man nga maghambal sa ako na. Abi na. Ginkuha mo ang akong file case? Hindi mo kinahanglan nga magtrabaho. Nakahibalo ka bala kung anong problema mo? Naanad ka nga ginahimo ang tanan nga gusto. Kag ang dumdum mo. Kung nagustuhan man ina sang tanan nga tao sa palibot mo, hindi sa tanan nga tion, Elvis. Hindi sa tanan nga tion. Ikaw ang tanan nga masunod. Hinasunod ang tanan ko nga gusto. Hindi ka na maglalis pa. Untatin ang wala sang pulos nga pagpangita mo sa trabaho. Oh my God! Nagasobra ka na, ha? Hindi ako napalit ni Sabrina. Bakit siya katama? Kaghinali lang ako nga kabatsyag sang kakulba. Hindi ako pagtulokas ang amo sina. Nga daw kasubong bala nga padapatan ko ikaw sa akong mga kamot. I'm sorry. Ato na siya. Kinbayaan lang niya ako.
Hindi ako mapamtang. Sama-sami, ginakaduan ako diri ni Elvis sa kwarto ko. Apang tubtub subong. Wala pa gid siya makapakita sa akon. Ay, wala nagbago ang desisyon ko. Nga buhaton ko ang gusto ko. Kinahanglan nga mahangpan ina ni Elvis. Kinahanglan nga mahangpan niya ako. Nga hindi ko kinahanglan nga magsalig sa iya kung pinansyal ang hambalan. Kagkaina. Sang makita ko ang iya kaakig, doon na hinalian ako. Kag-amo ato siguro ang ginapaminsar niya nga nasakit niya ang buot ko. Gani, wala pa siya nakapakita diri sa akon. Ay, magwa ako diri sa akon kwarto. Makikita ako sa iya. Kinahanglan na mo magsugilanon ni Elvis. Ari siya gali diri sa nursery. Amo gali ina, nga wala siya makakadto sa akon kwarto. Kag ginakugos niya si baby. Kag nagakatulog pa ini sa mga bot ko niya. Mahimo bala kitang makasugilanon? Ginbutang niya si baby sa kona. Sige, masugilanon kita. Salamat. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na gid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Sabrina kag ni Elvis nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Ato bangon ang buwas. Direksyon Marnie Mungkal. Love someone new someday, Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kaklaro gisang ako nakita. Isa ka babae nga matahong. Kagkaupod niya ang isa ka lalaki nga gwapo sa sulot sang isa ka hulot.
karon, nadula na ang mga pananawon. Nabuslan sang isa ka tigulang nga lalaki. Nakita ko gid sang tuman ka athag, nga ang tigulang nga lalaki, hinali lang nga nagkumos ang iya dughan. Ginaatake siya sang iya balatian. Apang, ginatulok lang siya sang babae nga matahom. Kag ginbayaan niya, tubtob nga madulaan ni sang ginhawa. Kag karon, isa na lang ang nakita ko sa akon pananawon. Ang matahom nga babae. Ginhungod niya basulod ang isa kalamharon nga babae sa kumbento. Kag ginkuha ini sang mga madre. Kag ang babae nga ato, amo ini ang ari sa akon tupad. Sagid ang babae nga ato, kag wala na sang iban. Iloy ko! Arin na kita! Salamat gid ha. Salamat gid sa inyo pagbulig sa akon. Manaog na ako diri. O sige, mabilin ka na lang diri namon, Inday. Mapadayon na kami sa paglakot. Oo. Maghalong ka mo ha. Oo. Salamat kid, Inday. Kain. Ang bugay nagpakita naman sa akon. Nagpakita naman sa akon pagkatapos ang madugay nga tinuig. Kag anong nakita mo, Iloy ko? Ang babae nga ato. Iloy niya ang babae nga nabulag sa imo. Ano? Oo. Kag ang iya amoy nalubong na. Kag nagduaw ang babae nga ato. Kuna mo, ari pa gihapon ang babae nga ginapangita ko. Hukain! Apang, hindi ka lang magpadaso-daso sang buhaton mo. Kay mabutang ka sa katalag mo. Ari na ako sa lulubngan ni Papa. Ara ang iya ngalan. Nasulat sa iya pansyon. Papa, wala ako sang bisan ano nga bulak nga mahalad sa imo. Apang ang pagpalangga ko sa imo. Wala mabuhinan bisan jutay. Papa, na ikaw pa. Ikaw ang ginahandom ko nga makita, Papa. Kag ang tanan nga ginsugid ni Mama sa imo. Kabutigan tanan. Wala inasang kamatuoran, Papa. Wala. Wala ako sa sala. Patawara ako, Papa. Patawara ako sa mga sala ko nga nabuhat sa imo. Patawara ako.
Hindi ikaw ang kabangdanan. Kung nga ang napatay ang imo amay. May isa ka babae nga nagtupad sa akon. Ba? Lucy? Oo. Ako, Miss Aluna. Isa ka maid sa inyo nga puloy-an. Lucy? Wala ako maglaom nga makaabot ka diri. Apang nga ari ka diri, Miss. Gintugtan ka bala nga makagwa sa kumbinto? Bisan pa nga ikaw, isa na kalubos nga mo nga. Nga wala ka nila gintugtan sang adlaw nga inuglubong ang imo amay. Aha? Sino nga sila? Ang mga madre Wala ina ginatugtan nga makagwa ang isa ka mo nga. Kun siya, isa kalubos na nga mo nga. Kag ikaw imo ya, nakagwa. Kag wala ka pa nagabayo sang bayo sang mo nga. Kun amo inang ginpapati ni mama. Ako, isa ka mongha. Kag akon desisyon nga mangin isa ka mongha sa kumbento. Wala kaso Ari naman ako diri subong. Kun amo, wala ka ginapasoklob sang bayo sang monga. Ang ginabayo mo subong, hindi iya sang monga. Ang siling sang imo iloy, nabilin ka kuno dito. Ara ako sa piyak ka kwarto, sang sugiran sang imo iloy ang imo amay sang kabutigan. Kag ini, may kaangtanan kay Rimar. Nagakadto bala sa gihapon si Rimar sa balay? Oo, miss. Nagakadto siya permi. Labi pa ko ng amay mo at sa pabrika. Nakahibalo kami nga madamo sang kwarta si Rimar. Madamo siya sa ginahututan nga babayi. Kag wala niya ginasapak ang babayi kung wala nagabayad sa iya. Ara man bala si Rimar sang napatay si Papa? Wala, miss. Si Tomas lang ang nakasalapo sa iya kwarto nga patay na ini. Kag maayo lang gani. Kay wala siya mag-antos sa mapatay ini. Miss, diin ka nagatrabaho subong? Nagatrabaho ako bilang maid sa isa ka manggaranon, Lucy. Ano? Nagatrabaho ka sa isa ka manggaranon? Oo, Lucy. Isa man ako ka maid. Pareho man sa imo. Wala man guro sang malain dira? Miss, wala sang malain kung magpariyo ka sa akon. Apang ikaw, anak ka ni Mamirto Samson, nga manggaranon. Miss, magpauli ka na. Mag-upod ka na sa akon. Hindi pa subong, Lucy. Sa pagbanta ko, wala naman sang mahimo ang iloy mo kung magbalik ka sa balay. Nagapati ako, Lucy, nga hindi makabuhat si Mama sina. Pero, hindi lang anay ako magpauli. Tubtob, nagalalaw pa ako sa akon amay. Ikaw ang may balo, miss. Pero, miss, kung magpauli ka sa balay, madamo ka sang abyan. Salamat, gid Lucy, Sige, mapauli na ako. Kay base kung pangitao na ako. Pero miss, nakasiguro ka nga wala ka sang katalagman kung magpauli ka nga isahanon? Wala, Lucy. Sige. Mabulagay na kita, miss. Oo, Lucy. Bye. Ato na siya. Papa. Mahalin na ako diri. Apang mabalik ako diri permi sa imo, Papa. Apang hindi lang anay ako magpauli sa balay. Bangod na hadlok ako kay Mama. Nagsiling siya. Ngapatyo niya ako kung makita niya ako. Kuntani, buhi ka lang, Papa. Kuntani, buhi ka lang.
balang ginabaisan sang duha ka muchacha nga inaa. Wala sila makahibalo nga bation diri sa akon kwarto. Kay bukas ang bintana. Ambot lang. Pero kabudlay sinapatihan siling ni madam. Butigon na yung ama naton. Bo, ang anumal nga Lucy? Nahambal ko siya. Nagahibi siya sa lulungan sa iya amay. Abi mo, naluoy din ako sa iya mo. Ang bayo niya, hindi iya sa munga. Kung matuod nga siya ato, nga wala siya diri magpauli. Ipamangkot ko man siya. Pero galing nagsiling siya. Nga hindi anay siya magpauli, tugtog nagalalaw pa siya sa iya nga amay. Pero siling mo, nagatrabaho siya bilang maid. Hindi mahimo nga mangin maid siya. Nagsiling man siya. Nga wala siyang malain kung mag-maid siya. Pero siling ko, hindi sa bagay sa mga trabaho. Kay anak siya sa manggaranon nga si Mamirto. Hindi niya husto. Dapat nga ari siya diri siya kaugalingon nga puluyan. Kung tani eh. Pero nakahibalo naman kita kung nga Inga aman haw. Kahibalo ka na gid. Nagapangimon ang iya iloy sa iya nga kaugalingon nga anak. Amoy nang rason kung nga ang gusto niya nga magsulod sa pagkamadre ang iya nga anak. Mahimo niya ina siya kaugalingon nga anak. Mas maayo pagaling iya amay kay may pag-ulitkid sa iya. Pay, si Alona. Si Alona ang ila ginahampalan. Kun amo, ari lang siya diri malapit sa akon. Ang akon wala sang huya nga anak. Wala niya gintuman ang akon paandam sa iya. Wala niya gintuman. Ang akon ama, makabuhat kasi na iya. Ipusta kung akon sa katuig nga sweldo kung magsala ako sa ginasiling ko. Kun amo, sino ang ama subong ni Alona? Si Virginia Santa Cruz. Virginia Santa Cruz? Wala man ako makabati sa ngalan nga ina. Wala na sila nagkambal. Nagsulod na siguro sila sa kusina. Anay ka, tawgon ko si Lucy. May isa ka babae nga nagapanuktok sa gate ko. Kaglunsay nakapanakton siya sang itom. Kagang iya nga man to, itom man. Naga-cover sa iya na wong. Ara ba si Virginia Santa Cruz? Oo, ma'am. Madali lang. Kay pasudlon ko ikaw. Dali ka, ma'am. Tawgon ko lang siya sa iya hulot, ma'am. Sinong ihambal ko nga nagapangita sa iya, ma'am? Ramona. Ati, sige, ma'am, Diri ka lang anay sa salas, ma'am, ha? Sige. Amo gali ining puloy ansang ama ni Alona? Matahom? Kagama kasangkapan, pulos mga malahalon? Kun amo, manggaranon gali ang ama ni Alona? Ara ng maid. Ma'am? Nagsiling gali si Ma'am Virgie. Nga kun mahimo, dito kaniya batunon sa iya library. Okay. Okay lang sa akon. Dali ka, ma'am. Magsunod ka sa akon. Oo. Ma'am, ara siya sa sulod, Abre na inang pertahan. Magsulod ka na, ma'am. Sige. Masulod na ako.
Kabyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!
5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 24 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Untopit sa 19 sa buwan sa Nobyembre, tuig 2021. Biyernes karon adlaw, Biyernes edisyon sa ating pagpangalagad magadulong na makita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga alauna imidya sapon. Sa aton pagpangalagad, subungod to pagapdan kita sa aton mga Bombo reporters. Sumuman sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato matagpalmati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton matagpalmati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita ka babatian kita pagi sa Facebook Live kag subuman YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa mga balita lokal. Former rebels o kung mga rebel returnees nagkabaton sang 160,000 pesos gikan sa DSWD. Philippine Army palayon ang hugot nga pag-chekyar kag pag-monitor sa seguridad sa mga pumuluyo nga yara sa nabukid nga barangay sa sining holiday season. Mga nagpangayo-bulig nga mga sakadagin na pagkanto ni Father Larida sa Social Action Center. May update man karon di si Bombo Franz Ando Burgos. Lagip naman ang dugang interview sa Labor Provincial Head Ma'am Kapigon. Kaaga sa balita nasyonal, Pastor Kibuloy ginpakasuhana sang sex trafficking sa US prosecutors. Way niya ma-stop ba? No, kasayang way niya ma-stop bumbulito ang pag-file siya sang kaso. Ang linog, kuha niya mo, lindol, stop. Untat ko na yung linog mo. Pero sa kaso ay sa kasing nga sex trafficking case, stop. Wala niya na stop. Samtang resupply mission sa Ayungin Shoal, magapadayon sa piyak sa pagpangharas ang Chinese Coast Guard. Ara na, amo na ni ang resulta sa aton pakipag-abyan sa China. Kaya kanami, sa aton nga pag-abi-abi sa China, subong bisan ang pag-supply, paghatag sang pagkaon, supply, sang resupply mission sa Ayungin Shoal. Hindi na nagkakatrasan ng aton nga mga barko kay ginaharas sang Chinese Coast Guard. Sa balita international, California na pain banwa sang $166.5 million. Pundo ini para mauntat na ang Asian hate crimes. Samtang US President Joe Biden ginikomendar ang ginakonsiderar ang diplomatic boycott sa Winter Olympics sa China. Ang nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. At ito pangalagad karon sa pang Biyernes edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. This time mga kabyanan, antes kita magkakuha sa inyo pinaka mga reports, gikan sa ito ng mga field reporters, Yari Anay sa piyak nga linya, sa Studio B, si Bombo Liani Zil Minardo. Sa paghatag sang premyo ni, o kung sa pagbaylo sang radyo, may radyo naman gipabayluhan, ginatag si ibang istasyon, nakalansang sa isa lang kadayalan, isla naton sang bagong radyo, nga pwede ka makapamati kung anuman istasyon gusto mo pamatian, may cash pa nga 1,000 pesos nga igatag. Yari sa piyak nga linya, Bombo Liani Zil
Minardo. Please come in. Yes, Bambudan. So live kita diri subong sa Studio B. Kaupod si Ma'am Lindy Panagsagan sa Hacienda Baling, Barangay Blumentritt, Morsha. Halin sa Banwasa nga Morsha, Bambudan. So pamangkuton ta ini si Ma'am kung ano ini ang rason niya kag kung diin ini halin ang iyang radyo nga gen pabayluhan diri sang aton nga original nga radyo sang Bombo Radio Bacolod da Bambudan. So mama ayong udto no, ano ini ang imo nga rason nga agin dala mo diri ang imo nga radyo? Tungod gusto gid sang iloy ko nga mamati sa Bombo Radio. Kaya idol ya gid kamo ya. Yes. So hindi namon makuha kung dito kami sa amon nga lugar, hindi to namon makuha ang Bombo Radio. Isa lang ito ya ka istasyon ang makuha. Siguro sa signal. Yes. Oo. So ma'am, di ni gani halin ang imo nga radyo? RMN. Yes. So mga pila na ni kabulan sa imo nga ginhatag? Mga 4 months na nga ginhatag nila dito. Wala lang ginagamit ni mama tungod hindi sa mamati sa ila. Yes. So ma'am, kamusta man ang quality sa nga ginhatag sa inyo nga radyo? Kay si mama nagapamati, why na ni mama ginagamit tungod isa lang gid ka istasyon dito sa amon. So isa lang ka, although wala siya nalansang pero ang signal nga oo. sa ilalang. Isa lang, oo. Yes. Kay gusto yan ni mama sa Bombo Radio gid. Ara si mama kaupod ko kag nalipay gid saya. Yes, sa Bombodan no. So dako ini ang ilang nga kalipay kay diin ka pa Bombodan. Ang radyo ni nga ginahatag sa ibang istasyon bayluhan ta sang ori nga radyo Bambudan kung sa diin may ari pa ni flashlight Bambudan no. Kag duwa gid ni kabilog LED flashlight ta Bambudan no, kag ang speaker sini kadako kag biskan diin pa ni sila ma-tune in Bambudan. So pwede gid nila maliso-liso sini wala na lansang ini sa isa ka istasyon kag biskan diin nga mga istasyon makuha gid ini sang ginapanghatag naton nga radyo diri halin sa Bombo Radio Bacolod kasubong man Bambudan no. Terrible kita Bambudan kay may radyo ka na may 1,000 pa ka peso si Mama Lindy Panagsagan sa subong Bambudan no. So Bambudan ihatag ta ni ang 1,000 na pesos kay Mama Lindy. So ma'am, unang hatag ng 100. 100. Yes, ikaduha nga hatag 200. Ikatatlong nga hatag 300. Ikaapat nga hatag 400. Ikalima nga hatag 500. Ikaanom nga hatag 600. Ikapito nga hatag 700. Ikawalo nga hatag 800. Ikasyam nga hatag 900. Kag ikapulo nga hatag Madamo gid nga salamat. Yes. 1,000. Bombo Radio, madamo gid nga salamat. Nalipay gid kami. Thank you gid. Alin gina sa amon tagipusoon ang pagpasalamat namon. Yes, so Bambudan no, maayo gid kahit nakabato na si ma'am sa nga 1,000 na pesos, so which is ma'am ano ini kadako man nga bulig sa imo ang 1,000 subong kahit nagasuprer kita sa nga pandemya iban sa aton wala mga obra na. So ma'am ano ini kadako nga bulig para sa imo? Dako gid. Kag madamo gid nga salamat sa Bombo Radio. Nang dako gini nga bulig sa amon. Tungod mabakal ko na sang budong sang iloy ko, mapamasahe pa namon. May nagbakal pa kami sudan. Ano Thank subong you gid. ma'am, kamusta ang pagpangabuhi niyo Sa kabudlay gid subong sang pangabuhi namon. Tungod miski ako jobless ko, dugay na 2 years na. Halin pag-start sang pandemic until now wala pa kobra. So ano ang imo sini ma'am nga pahanugyan man kag mensahe sa mga nagapamati sa aton subong? Kag sa mga tupad kumandira kung may mga radyo man kamo nga pariyon sa akon kay gambal kamo nga bayluhan nyo man dali na kamo di. Yes, kag madamo gid nga salamat. Ari gid ang imo nga radyo. So ipakaptan tanan ni kay Mama Bambudan ari ang iyang radyo nga may duwa ka LED kag mabaskog nga speaker kag kasubong man ma-tune in nila biskan sa diin pa nga istasyon sini Bambudan. Wala makapon. Yes Bambudan. Siling ko wala na iya makapon. Yes, amo gid. Correct gid so ma'am, wala ni nakapon, wala na quarantine Bambudan no maka may freedom sila yung maliso-liso. Kag kumplito pa na sa bakuna. Yes, amo gid kompleto gid sa bakuna no. Pwede gini ma'am no makapa-music si ma'am kung daw ka ana siya Bambudan mamati da balita so maka-drama may ara drama may ara man nga music no, depende na kay ma'am kung diin ang iyang tigapusoon nga mamati sini nga istasyon Bambudan. Pero bisan hambalo man sa guro pamati si ban nga stasyon bumbu man nagyapon ang pamatian niya. Yes, so ma'am ano gid ang ginapamatian yung radyo? Aling gid sang una Bombo kami. Yes. Bombo gid kami. Mga pila na katuig nga gapamati kam sa Bombo Radio ma'am? Alin pa kaya sang gamay.
Si Mama, sila na gani edad ni nanay? 69 years old. 69 years Oo. old. So, 69 years old si nanay Bombodan. No? So, medyo malawig-lawig naman nga pagkumati nila sa Bombo Radio. Kahit 55 years naman ang Bombo Radio sa Bombodan. So, dako gini ang kalipay mo, ma. Gid, salamat, Gid. Madamo, Gid, nga salamat sa Bombo Radio. Thank you very much, Gid, sa inyo. Yes, sa Bombodan, amo to ang aton subong nga nagpabaylo diri si Ma'am Lindy Panagsaga na sang Barangay Blumentritt, Banwa sa nga Morsha, Bombodan. So, dako gin nga kalipay aton ginaagdaman Bombodan dira ang mga kauturan tao ko na mga kabombota nga kung may ginhatagan na sila no sang mga radyo nga biskan wala siya nalansang si sakay stasyon no ko na may medyo mahina dira ang signal halin sa mga AM stations kasubong sa mga RMN o kansang Action Radio Bombodan. So pwede gid diri sila kapalapit sa istasyon sang Bombo Radio Bacolod kay bayluhan naton sang original nga radyo kag may ara pa 1,000 ka peso Bombodan. So Bombodan gikan diri sa Studio B ini si Bombolyan Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo Bombo. Salamat gid Bumbo Liani Zil Minardo. Isa naman ka utod naton ang mapalaron nga nagabaton sang brand new nga radyo nga wala nakapon. Pwede lang gid ninyo saylo-sayluhon ang dayalan. Madayal ka mo sa kung ano mga istasyon gusto nyo pamatian, pwede gid. Wala gid sang problema. May kahilwayan. 35 minutos ay nakaligad sa tag ng alas 11 magabalik Banwa. Ang ini nga palatuntunan pagkaligid lamang sa pinaka mga importante nga mga panumdum. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon
kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig. Pabalik naman kabyanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. 41 minutos na nakaligad sa tagna nga sa 11. Kung ang dugay-dugay ang report ni Bombo Liani Zil Minardo. Ang sabahin sa sinipaghatag sa cash, mga kabyanan sa mga rebel returnees. Kag subuman ang ining pag-monitor karon, no, kag pagpasiguro sa aton nga Philippine Army nga matagan sang seguridad ang mga katawhan nga sa mga nabukid nga mga barangay sa sining holiday season. Banwa ang mainit nga ginaistoryahan subong ang sabahin sa gyapon sa politika, ang sabahin sa sining mga pabago-bago nga mga payag karon sa aton nga presidente nga sang nagligad. Perti man ang pagduso niya kay Bongbong Marcos. Kaaga gusto niya mag-presidente si Bongbong Marcos. Pero subong perti na mga patutsada daw, sige-sige na ni.
daw halos kadadlaw may mga pasabog na ginabuyan ang presidente. Sa pinakaulihi lang ni nagpabati naman siya nga may arasang presidential isa ka lalaki presidential nga naga-cocaine. Kag may supporter nga isa ka negosyante nga may banana plantation. Kag kadamo sang iban pa. That's why nga pati subong ang mga supporters do ginatry nato nga makontak ang provincial ang supporter sa mga supporter ni BBM, ang mga BBM diri sa probinsya sa Negros Occidental para magkuan sa pahayag ano ilang mahambal sini kag ano ang posible nga matabo. No, pero istoryahan ta na karon dugay-dugay daw kay sa pagkatapos ang Bombo News Center daw mga pipila ka porsyon karon sa ato nga palatuntunan ang liwat naton nga maging bisita diri pag isa Zoom interview si Attorney Jomax Ortiz, isa man sa mga political analyst, kagahibalo nato nabi kung ano ang mangin epekto sini daw ini bala ay ining mga paliwat-liwat nga statement sa nga presidente bali mabato na lang ayan ini sa mga katawan kumong halin sa panugod gid das ta subong daw amo man yang statement kung ano ipayag nga subong pagkabuas basilay naman. Anyway, balikan tala na karon kay ari na si Bombo Liani Zil Minardo sa pila ka mga reports gikan sa Philippine Army. Sa piyag kalinya Bombo Liani Zil Minardo, please come in. Yes, Bambudan. So, this is ka former rebel gikan sa Western and Central Visayas nakabato na sa nga total of 160,000 pesos cash assistance gikan sa Department of Social Welfare and Development Bambudan dito sa Camp Aperal sa Haminda na Capiz kung sa diin na Bambudan. Ini mga recipients nagatambong ini sila sa skills enhancement webinar facilitated in isang 3rd Infantry per Head Division kung sa diin sa collaboration man ini sang RTF, LCAC 6 and 7, DSWD and DOH sa Bambudan. So ang kada isa ini sa ila sa 16 sila kabilog so taga 10,000 na sila cash assistance sa kada isa sa ila Bambudan. Ang nabaton is 10,000 pesos ini so panahambal sila nga financial assistance Bambudan ginaprobahan man isang DSWD Secretary si Sir Rolando Joselito Bautista aside sa mga financial aid nga ginhatag sini sa mga attendees o sa former rebel Bambudan nakabaton man ini sila sa mga food packs gikan sa DSWD kay mga medical and hygiene kits nga gikan naman sa Department of Health Bambudan. So ang director sini si Ma'am Evangeline Felicio, ang Assistant Regional Director for Administration sa DSWD 6 amo ni ang nagapanguna sa pag-distribute sini sang nasambit nga financial aid o cash assistance gikan sa DSWD Bambudan. So on behalf sa kay Secretary Bautista kay Director Felicio na nagapasalamat gid ini ang nila sa gobyerno Bambudan na nakabuli gid ini ang ginhatag nga cash assistance sa mga former rebels Bambudan para sa pagpanugod sini sang ilang nga mga pagapangabuhi. So before sila sa nga distribution Bambudan sang mga cash aid kag mga pagkaon na ginhatag sa mga FR so naga-conduct ini sila na isang mga various lectures kaupon na dira ang basic computer literacy enhancement of public speaking man Bambudan kag other pagid mga importante nga mga topiko ang ginistoryahan sini sa bahin sa mga former rebel Bambudan kung sa diin si Colonel Orlando Edralen ang Deputy Brigade Commander sa 301st Infantry Brigade amo ang guest of honor ini ako ng speaker during sang ilang opening sini sa training Bambudan. So ang training ini ang ginain hindi lamang ini sa pag-boost o na pagpasanyal pagpabasko ka Bambuan sa mga ara na nga daan o existing skills sa mga former rebel kundi maging parte man sa mga importante o na significant knowledge sa mga attendees sa diin na Bambudan na makahatag ini sa ila sang mga dugang nga ihibalo para sa ila nga pagbag-o o na bago nga pagapangabuhi sa pagapanugod nila liwas sa nga normal nga pagapangabuhi Bambudan So kung sa diin si Major General Benedict Arivalo naga
hatag man o kung nag-express ang iyan nga pagpasalamat sa DSWD kag sa DOH sini sa pag-extend o kung sa panghatag sa mga suporta sa mga former rebel Bombodan. So Bombodan, para sa dugang detalye kag impormasyon, pamatian naton si Major General Benedict Arivalo, ang commander sa 3rd Infantry Division. Ng PO 1st Brigade sa Cap Hernandez ng Iloilo, nagkaroon nga ng programa dito sa 16 na former rebels, from Central and Western Visayas. So ito yung tinatawag natin na skills enhancement webinar. So na-facilitated ng 3rd Infantry Division in collaboration with the Regional Task Force LCAC ng 6 and 7, WD at saka DOH. Mga ating 16 na FRs, anim na lalaki at saka 10 babae ay nabigyan natin ng skills enhancement at saka cash assistance. So binigyan sila ng 10,000 each, food packs from DSWD at saka hygiene kit from DOA. Meron tayo ng skill enhancement training, yung ating basic computer literacy, enhancement of public speaking, tapos kung ano pang skills na pwede natin ibigay sa kanila habang sila ay nagbabalik loob at nagbabagong buhay. Tumpa natin yan, kasama yan ng ating programa, pagbabalik loob ng ating mga kapatid na naligaw dito nga sa pagsama sa CTP and CA. Tagumpay naman yung ating activity. At ito nga ay malaking tulong dito sa ating mga kababayan na nagbalik loob at tayo nga ay pinapaalam natin doon pa sa ibang gustong magbalik loob na sila ay ating tutulungan. Ang gobyerno po ay handang tumulong at tanggapin sila, tulungan para magbagong buhay. So yung nakita ng ating activity noong November 5. Malaking tulong din po pala ito para sa mga dati pong rebelde na sumuko na po kasi para din po to sa kanila, which is makakapagsimula po sila ng bagong pamumuhay po, no, na magagamit po kasama yung mga pamilya nila. Oo, yun na nga. At kung ano pa mong maitutulong ng gobyerno, ito yung mga panimulang tulong pa lang. At kung meron pa tayong maibibigay ang gobyerno sa tulong din ng ating Task Force LCAC ay tumutulong kung ano man ang pwedeng ibigay sa kanila. Yes, sa Bombodan. So, amo ay doon, no? 16 kabilaw gid ang nakabaton. Sinikag ang kada isa sila natagaan sa nga tag 10,000 pesos sa DSWD kaga kaupod na diri sa nga Department of Health. Tiko tag 10,000 pesos gid. Mao naman ni makabaigay panugod kapital ang 10,000 Yes, ang correct gid Bombodan, no? Kay sa magpatial sila ka maglagaw sa may kalatian o kung nasa diin man ang mga kabukiran Bombodan. Kaysa magawadang sa kalasangan, kag kumakainkwentro sa militar, kung hindi sila makapatay, sila man ang mapatay. Correct kay Bombodan. So kabudlay man kung kagisali sa ilang pagpangabuhi at sa Bombodan ang nagsulong ka ini, no, may nabaton gid nga bulig gikan sa DSWD kag sa gobyerno man Bombodan. So Bombodan sa piyak naman nga bahin, no, since nagahilapit na gid ining holiday season no kanang bulan sa nga Disyembre Bombodan. So aton man digin kuan pahayag ang 3rd Infantry Division kung ano man ini ang ilang contribution of Bombodan regarding sini sa pagpasiguro man, no, o kana sa safety kaga nga seguridad sa mga pumuluyo nga yara sa mga nabukid nga lugar sa nga mga kada barangay nga nasakupan sa nga 3rd Infantry Division na Bombodan. Susunod diri kay Major General Benedict Arivalo ang commander sa 3rd Infantry Division na nagapadayon sa gihapon ini ang ilang mga pagchekyar dira sa maya seguridad gid sa mga nabukid na nga lugar ang ilang combat operations kag pagronda patrol sa mga kasoldaduhan dira Bombodan, no. Gani nagapahanugyan sila kan nagahatag ang mensahe sa mga pumuluyo nga kung may mga mabatsyagan sila kon nga mayara presensya bala Bombodan sa mga New People's Army. So gilayon gid ini sila nga magpahibalo, no, kung may mga ginahimo dira nga mga
malain nga mga butang nga bumudan nga daw hindi na gid bala maayo. So magapabalo gid sila sa mga local government unit kasubog man sa mga kapulisan o kon sa mga malapit dira kung may makita sila o kon may nagaposting dira nga mga kasoldaduhan sa every barangay bumudan. So bumudan pagmatlayan taliwat ang pahayag ni Major General Benedict Arevalo. Ang 3rd Division, itong pwersa ng ating Philippine Army ay tuloy-tuloy ang ating operasyon. Di man tayo humihinto, wala man tayong holiday, wala tayong Sabado-Linggo. Tuloy-tuloy yung ating pagbabantay sa ating mga kabundukan, sa ating mga nasasakupan. Tuloy-tuloy ang ating mga patrolya kung kinakailangan. Tuloy-tuloy ang ating pagtugi sa ating mga kalaban. Specifically, itong mga terorista ng CPP-NPA na alam natin ay nangingigil at nagagawa ng mga karahasan dapat sa ating mga kababayan, dapat sa ating mga kasundaluhan at kapulisan, sa ating mga kapwa. Yan ay ating siniigting. Mas di tayo mag-holiday at dapat nga magsipag-sipag mas lalo dahil alam natin kung kailan tayo medyo nalilingat sa ating trabaho at saka sila umaatake. Kaya tayo tuloy-tuloy ang ating operasyon, tuloy-tuloy ang pagtuloy sa kanila at tayo laging on alert kung ano mang pangangailangan at ating pwersa ay tuloy-tuloy din ang paghahanda sa anumang contingency na pwede mangyari. General, yung mensahe na lang po, especially po na maging alerto po yung mga kapatid po natin o yung mga citizen po, no, na especially po na nasa mga kabundukan o nasa every barangays po. Doon po sa ating mga kababayan, makakaasa po kayo yung ating pwersa ay hindi naman talaga humihinto sa pagtugis dito sa ating mga kalaban. Hinihingi po namin ang inyong suporta, ang inyong tulong, pamamagitan ng pagbigay ng informasyon, pamagitan ng pag-reject dito sa ating mga kalaban, pagbibigay ng suporta sa kanila kung sila ay humihingi. Yan po ay malaking tulong at ito po ay ginagawa natin para sa katahimikan at kauyusan ng ating lugar dito sa ating nakasakupan na area dito sa 3rd Division, particularly dito sa Region 6 and 7. So tuloy-tuloy rin po ang operasyon ng inyong armed forces na siguraduhin na hindi po makakagawa ng kaguluhan o karahasan itong ating mga kalaban. Sa ating pong pagsama-sama, naniniwala ako na ito po ay magiging posible at tayo po ay nagtutulong-tulong at tayo po ay nagsusuporta sa bawat isa. Yes, sa Bambudan, so nabatian naton ang tingog ni Major General Benedict Arevalo. So kabay pa Bambudan nga kalinungan lang kagkatawhayan sini sa holiday season, especially sa Disyembre Bambudan. Kay subong abing holiday season, amuman ang timing nga may mga political activity, abo gina, no? Dapat nga aligmat lang sa palibot. Yes, correct na Bambudan, no? Kada isa na lang din, no, mga pumuluyo o kanang mga kauturan naton nga maging alerto na lang din kaga hindi wala man siguro Bambudan, no? Sani wala lang gid kaga katawhayan ng gid bala Bambudan kay ti amo ning ginasiling naton nga yara kita sa pandemya kag election o kanang nagahilapit naman ang election sa ni Bambudan. So kabay pa nga wala lang gid sa mga ginamo o kana matabo pag gid Bambudan nga mga malain sa kada barangay ni especially sa mga kauturan naton nga yara sa mga nabukid nga lugar Bambudan. Sige. Sa Bambudan para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto ini si Bombolyan ni Sil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo. Salamat gid Bumbo Liani Zil Minardo. Report by kantanan sa sining mga rebel returnees kag ang aton nga mga katapos sa Philippine Army kag ang commander sa 3rd Infantry Division nga nagpahatag sa assurance sa aton nga mga katawhan ilabi gid sa Negros Occidental nga padayon nila nga ginamonitor kag matagan sa seguridad ang ining mga kauturan naton nga ara dira sa mga nabukid nga bahin no sa aton nga probinsya dira sa mga kabaranggayan nga ara sa kabukiran
ang paghatag sang seguridad din sila batok sa kung ano man nga mga kalakasan nga magakatabo. 3 minutos banwa ang nabilin kabagadangan kita sa tag ng alas 12 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto sa aton nga pagpanumbalik pag-istoryahan taman na banwa kay dugay-dugay arat ng Bumbo News Center sugpunan tato ang ining problema kag pagpangayo bulig no sang aton nga o kung sa sining mga kauturan naton nga mga sakada nagpadulong diri kagapon nagapalagyo ini sa post naton sa social media kadamo sa mga netizens ang daw nasuya gid sa Department of Labor ilabi na gid sa kay Ma'am Gina Capigon ang provincial head sa Department of Labor and Employment daw kay sa iya nga payag tubala nga tani way na lang way lang magpalagyo kay naglugang pala ng problema. Ang mga netizens gasiling, siya nagpala, ti kung hindi magpalagyo, tiyo, anong mo singanon gali yang kung ginamaltratar ka na o kung ginakabig mo na yang ginapigos ka na sa imo ginaobrahan, mapabaya ka lang kay parang nga isang problema. O kung basi ginambal lang ni Ma'am Capigon kay parang hindi na lang niya magreklamo kay kung magreklamo may trabaho ng labor. Amuning kabudlay galing sa aton niya sa gobyerno kay ang Department of Labor gintukod ini sa para maghatag sang ayuda kag maghatag proteksyon tagpangapin sa mga trabahante. Ti subong daw hindi na nila mahimo ang ilang trabaho kay bisan sa pagmonitor banwa sang mga nagapasulod diri mga migrant sugarcane workers daw hindi na nila mahimo. Okay, dapat sa pantalan pa lang ipangya-chikero na sa din kamo ano kamo mga trabahante, sinong recruiter nyo, abitan na unta mga papilis kung may panugot giman sa Department of Labor nga pwede magkapang-recruit o kung hindi. Kag ang Department of Labor dapat ma-chikyar man from time to time sa sini mga ginapadulungan kundi niging pang-deploy ang mga sakada nga ini. O galing, hindi sila makamonitor, hindi nila mamonitor ang activity, ang plight, ang sitwasyon sa mga sugarcane workers, kay why man sila nagka-chikyar? Kung nga ang hindi nila machikyar, kay why man sila sang listahan? Kay sa pagsulod pa lang gani, why na sila sang listahan? Why sila sang control bla? Nga dapat na sa listahan nila siya sa amuning lugar sa asinda kundi ng asinda dira nga o kung sa asinda nga nanging kooperatiba na matapos kagin agrarian reform program kita ya amuni kadamo sa mga sakada to sang amuning adlaw sila nag-alabot no kag sa amuni sila kadamo. Di kundi may aras sila isang reference kung paano nila palapitan o kung paano nila kantuan. Galing kay daw ay. No? Sige lang, isa-isahon tanay karon kaya ng Bumbo News Center para sa ating Bumbo Network News. Standby! Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bumbo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Biyernes, Nobyembre 19, 2021. At sa ulo ng ating mga balita. Kampo ni Pastor Kibuloy at iba pang mga church officials nila tikumbibig pa sa ngayon matapos sampahan ng kasong sex trafficking sa bansang Amerika. Pagpayag naman ng Commission on Elections sa apela na extension ni Marcos para sumagot sa kinakaharap ni cancellation bid, pinarerekonsidera ng mga petitioners. Ang turismo naman sa Pilipinas bubuksan na maging sa mga foreign tourist ayon sa Department of Tourism. Longer option laban naman sa mga hakbang ng China sa exclusive economic zone ng Pilipinas iminungkahi sa pamahalaan. 7-day average COVID-19 cases sa Pilipinas nasa 1,500 na lamang ayon sa Okta Research Group. Pabuya naman sa makakapagturo sa pumaslang sa anak ng kongresista sa Cagayan de Oro, pumalo na sa 12 milyong piso. At sa international news naman, si US President Joe Biden ikinukonsidera ang diplomatic protest sa 2022 Beijing Olympic Games.
Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, itong kampo ni Pastor Kibuloy maging ng iba pang mga church officials nila abay tikong bibig pa rin daw hanggang sa kasalukuyan matapos ngang sampahan ng kasong sex trafficking sa Amerika. Nakatutok sa balitang iyan ang Bombo Radio Davao. Wala pa ngayong inilabas na official statement ang kampo ni Pastor Apollo Kibuloy may kaugnayan sa isinampang kaso ng United States prosecutors. May kaugnayan nito sa sex trafficking laban sa naturang founder ng Kingdom of Jesus Christ, the name above every name. Sa inilabas ng 74 na pahinang indictment charges laban sa pastor, inihayag ng mga prosecutor na pinilit umano ni Pastor Kibuloy na makipagtalik sa kanya ang mga batang babae kasabay ng pananakot ng internal damnation kung hindi ito papayag. Kabilang din sa sinampahan ng kaso ang dalawang US-based church administrator ng Kingdom of Jesus Christ na nakabase sa US. Sila si Helen Panilag, dating top Kingdom of Jesus Christ administrator sa Amerika. Inihayag ng mga prosecutor na sina Kibuloy, Dandan at Panilag ang nag-recruit ng mga batang babae na nag-edad 12 hanggang 25 anyos upang magtrabaho bilang personal assistants o mga pastorals ni Kibuloy. Kasali rin sa indictment charge sa 3 sa 5 mga biktima ang mga minor de edad nang maganap ang sex trafficking. Ang naturang mga kababaihan ay siyang naghahanda umano sa pagkain ni Kibuloy, tagalinis ng kanyang bahay, tagamasahe at pakipagtalik sa pastor bilang parte ng kanilang night duty. Nakasulat din sa indictment charge na ang sex trafficking scheme ay nag-uumpisa noong 2002 hanggang 2018. Mula rito sa Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris Mensares Quijada nag-uulat para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, kinwestiyon naman ng legal counsel ng mga petitioners na nagpapakansela sa kandidatura ni dating Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpayag ng Commission on Election sa motion for extension ng kampo ni Marcos. Sa isang panayam, sinabi ni Attorney Chodor T. na maghahain sila ng motion to reconsider posible ngayong araw laban sa naging pasya ng poll body. Labis na ikinagulat anya nila ang pagpayag ng COMELEC na Second Division sa motion for extension na hiningi ng kampo ni Marcos. Hindi anya nila maintindihan kung mayroon nga bang ibinigay na exemption ang COMELEC para sa dating senadora. Dapat anyang maipaliwanag din ng poll body kung bakit hindi nila sinunod ang kanilang sariling patakaran. Malinaw naman kasi anyang napaso na ang period na ibinigay ng poll body nang humingi ng karagdagan pang panahon ng kampo ni Marcos para makapagsumite ng kanilang sagot sa cancellation bid laban sa kandidatura nila sa pagkapangulo. Kahapon inilabas ng COMELEC ang isang dokumento na may petsang Nobyembre 10 kung saan nakasaad na mayroong justification sa hiling na extension ng kampo ni Marcos. Nakasaad din dito na ang petition to cancel sa Certificate of Candidacy ng dating senador ay pending determination pa lamang. Binibigyan din ng COMELEC ang kampo ni Marcos ng hanggang sa araw ng Lunes, November 22 para sagutin ang apela laban dito. Sa kaugnay pa ring balita, dumipensa naman ang Commission on Elections o COMELEC kasunod ng naging advance announcement umano ng kampo ni dating Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. hinggil pa rin sa pagpayag ng poll body sa apela nilang motion for extension sa kinakaharap nitong cancellation bid sa kandidatura ng dating presidential son. Ayon kay COMELEC spokesperson James Jimenez, maaaring na-anticipate lamang daw ni Attorney Victor Rodriguez ang naturang pasya ng poll body, pero hindi naman ito nangangahulugan na mayroon na din itong inside information. Marahil noong mga panahon ng inanunsyo raw ni Rodriguez, ang sa tingin nito ay desisyon na ng COMELEC ay bahagi lamang ng mind conditioning sa publiko at para ipabatid din ang kanilang propaganda. Ayon pa kay Jimenez, kahapon sa isang panayam, sinabi nga ni Attorney Rodriguez na noong nakaraan pa daw nakabuo ng desisyon ang poll body hinggil sa extension na kanilang hinihingi para sagutin naman ang petisyon laban sa presidential candidacy ni dating Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala naman, kasabay na rin ng pagbaba ng mga kaso at pagbuti ng kalagayan ng COVID-19 sa Pilipinas, ang turismo ay bubuksan na rin maging sa mga foreign tourists. May karagdagang detalye si Bombo Dennis Hamito. Posibleng masimula na sa mga susunod na araw ang pagtanggap ng Pilipinas ng foreign tourists
mula sa iba't ibang bansa na may mababang kaso ng COVID-19. Ito ang sinabi ni Tourism Secretary Berna Romulo Puyat kasunod rin ng pagpupursige ng kanilang tanggapan na maibalik na sa dating siglang turismo sa ating bansa. Nabatid na isa ang turismo sa mga pangunahing naapektuhan simula nang tumama ang COVID-19 pandemic. Partikular na papayagang makabisita sa bansa yung mga nanggaling sa green listed countries katulad na lamang ng Japan, Saudi Arabia, China at iba pa. At sinasabing nasa 400 billion pesos na kasi ang naitalang pagkalugi ng industriya ng turismo. Yan ay dahil pa rin sa pag-iral ng mga lockdown, hindi lamang dito sa ating bansa, kundi pati na doon sa mga pinanggagalingan ng mga target na mga turista para mapalakas pa nga itong ating kampanya sa pagpapalago ng ekonomiya sa pamamagitan ng turismo. Nakikipag-ugnayan na si Puyat sa IATF para sa mas malinaw ng mga patakaran sa mga darating na turista. Una nga dyan, Bombo Dave, ay nagpairal na ng libreng COVID test ang DOT doon sa mga local tourists para mapalakas na rin ang naturang industriya doon sa mga pasyalan na madalas na dinarayo dito sa ating bansa. Bombo Dave? Bombo Dennis, alam mo, magandang balita ito, no, na kung papayagan na yung mas marami pa mga foreign tourists na makapasok sa atin dito sa Pilipinas. Pero paano yung magiging diskarte dito ng Department of Tourism, Bombo Dennis? Kasi ang pangamba naman na kaakibat nito, baka lumobo ulit yung bilang ng mga naitatalang bagong COVID-19 cases. Bombo Dennis? Well, sa ngayon, Bombo Dave, may mga proseso nang inihahanda ang DOT at IATF, Bombo Dave. Ibig sabihin, may mga susunding panuntunan. Kaya nga ang uunahin nila yung mga countries listed under green areas na sinasabi na ito yung mga mababa ang kaso ng COVID-19 at syempre basically hahanapan sila ng basic requirements na sila ay bakunado o kaya naman ay sila ay negatibo sa COVID at syempre may mga screening naman na dadaanan, Bombo Dave. Ang importante ay papahintulutan na. Kasi dati kahit kumpleto ka ng RT-PCR test, may antigen ka pa o ano pa man at bakunado ka, hindi talaga pwede dahil yung mismong pagpasok ng mga banyaga ang hindi pinapayagan na, Bombo Dave. Pero ngayon, at least ay unti-unti nang lumuluwag yung mga patakaran at syempre masusi naman na susuriin yung mga requirements na hihingin doon sa mga turista para kahit papano ay maingatan pa rin yung mga lugar na pupuntahan at pati na tayo dito na dadatnan sa Pilipinas. Kaya Bombo Dennis, November na ngayon, malapit nang matapos yung taon. Kailan daw ba inaasahan naman ng Department of Tourism na mararamdaman yung epekto kung sakali na mapayagan na nga yung mas maraming bilang pa talaga ng mga foreign tourists dito sa Pilipinas? Actually, yung sinasabi kanina ni Secretary Berna Romulo Puyat ay may mga pinaplansya na lang silang proseso, Bombo Dave. Ibig sabihin ay posibleng mangyari ito sa mga susunod na linggo o bago pa man yung pinakang highlights ng holiday season sa bansa na talagang ito yung isa sa mga dinarayo ng mga dayuhan pagka ganitong panahon na, Bombo Dave. Kasi maganda rin yan, Bombo Dennis, parang naghahabol din yung ating bansa at gobyerno na makabangon din somehow pa yung ating ekonomiya despite nga doon sa positive growth na naitala sa ating gross domestic product sa nakalipas na 2 quarters. Bombo Dennis? Tama yan. At magdaragdag ito sa trabaho ng mga kababayan natin na kabilang ngayon sa hanay ng mga unemployed o kaya naman underemployed dahil dito sa epekto ng pandemya, Bombo Dave. So, direkta o hindi man direkta, talagang makakatulong ito sa pagpapalakas ng ating ekonomiya, lalo na at papasok na naman ang isang panibagong taon, dapat daw magsara yung 2021 ng kahit papano ay nakabawi mula doon sa matinding dagok na inabot dito sa COVID-19 pandemic. Kaya pa-welcome doon sa 2022 ay unti-unti ng pagsigla ng turismo. Bombo Dennis, one last question na lamang kasi I understand sa mga nakalipas na araw parang mayroon pang ang apela itong Department of Tourism doon sa Malay LGU ata na kung maaari ay simplihan naman yung kanilang mga requirements para sa mga biyahero. So as of the moment, kasama din ba, Bombo Dennis, yung mga local government units sa mga kinakausap ng Department of Tourism bilang paghahanda sa pagbubukas ng mga tourist spots para sa mga foreign tourists, Bombo Dennis? Tama yan, Bombo Dave. I understand may mga pag-uusap na talaga at mukhang napahintulutan sa maraming lugar na mga pasyalan dito sa ating bansa ang turismo
at may constant coordination sa Department of Tourism para kahit papano ay yung monitoring ay mapaigting. Kung sakasakali nga na may mga matutuklasang kaso ng COVID-19 ay pipigilan muna yung pagdating ng mga panibagong turista. Kagaya na lamang doon sa lalawigan ng Catanduanes, talagang dinarayo din yan na Bombo Dave. Marami ding pasyalan dyan sa probinsya ng Catanduanes. Pero ito, isla ito. At katulad din sa Boracay, may mga paghihigpit, may mga sarili silang patakaran. Kaya naman, nang may mga maitalangang kaso dati at yung panibago ngayon, dyan sa may parte ng Kabikulan, ay may mga paghihigpit, sariling paraan ng paghihigpit. So pag ganito ang sitwasyon, pipigilan na muna yung pagdating ng mga turista para sa kaligtasan na rin ng mga local tourist, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio, Bombo. Panahon na para mag-isip na rin daw ang pamahalaan ng mas mahigpit na mga hakbang para na maaring gawin upang sa gayon maiparating na rin sa bansang China ang mariing pagkondena sa mga aktibidad nito sa loob ng mga Exclusive Economic Zone ng Pilipinas o EEZ, ayon sa isang international security expert. Sinabi ito ni Dr. Romela Banlawi kasunod na rin ng pagtaboy ng Chinese Coast Guard kamakailan sa mga barko ng Pilipinas na may resupply mission sa Ayungin Shoal. Ayon kay Banlawi, lumalabas sa mga ipinapakita ng China na hindi sapat ang diplomatikong pakikitungo ng Pilipinas sa mga insidenteng ito. Dapat aniyang mag-isip na rin ang pamahalaan ng stronger options para maiparating sa China na ang Pilipinas ay nababastos at nababiolate na sa kanilang mga pinaggagawa sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Gayunman, paalala naman ni Banlawi na dapat ay handa rin ang bansa na pakinggan ang paliwanag naman ng China. Kaugnay nito ay binanggit din ng naturang profesor na ang bilateral consultative mechanism sa South China Sea ay naglalayo namang isantabi ang issue sa territorial dispute at pag-usapan kung paano ipopromote ang kooperasyon at pakikipagkaibigan. Kahapon sinabi nga ng Malacanang na ipinauubaya na nito sa Department of Foreign Affairs ang insidente na nangyari sa Ayungin Shoal. Nagpaabot na rin ang kanyang pagkondena sa nangyari si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. sa Chinese Embassy dito sa Pilipinas at sa kanyang counterpart naman sa bansang Beijing. Mamaya abangan naman dahil ang Metro Manila nakapagtala ng pinakamababang bilang ng nagpupositibo sa COVID-19 sa unang pagkakataon ayon yan sa Okta. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Okta Research Group iniulat na ang 7-day average COVID-19 cases sa bansa nasa 1,500 na lamang ang bilang. Maki-update tayo sa report ni Bombo Gerald Ulepa. Inaasahang bababa pa raw sa mga susunod na linggo ang 7-day average ng coronavirus disease 2019 o COVID-19 dito sa bansa. Ayon kay Okta Research Fellow Guido David, sa ngayon kasi ay nasa 1,500 na lamang ang 7-day average ng COVID-19 dito sa buong kapuluan. Bagamat minsan daw ay nakakapagtala ang bansa ng pagtaas sa kaso ng COVID-19, pero ito raw ay dahil pa rin sa mga backlogs sa mga datos. Kung maalala, kahapon ay nakapagtala ang bansa ng COVID-19 cases ng mas mababa pa sa 1,500 dahil nasa 1,297 lamang ang kaso na nakamamatay na virus kahapon. Sa ngayon, ang concern na lamang umano ng pamahalaan ay ang mga batang nagpupunta sa mga mall na hindi pa rin bakunado. Kumalala, isang 2 taong gulang na bata ang nagpositibo sa COVID-19 noong nakaraang linggo matapos itong ipasyal ng kanyang mga magulang sa mall. Kaya naman, paalala ni David sa publiko, sundin pa rin ang minimum health standards para maiwasang sumipa ulit ang kaso ng COVID-19 dito sa Pilipinas.
Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa Metro Manila naman, bumaba pa sa 2% ang COVID-19 test positivity rate o ang porsyento ng mga nagpupositibo sa COVID-19. Ayon yan sa Octa Research Group. Ito ang unang pagkakataon na nakapagtala ng pinakamababang COVID-19 positivity rate ang rehiyon mula ng simula ng COVID-19 testing sa bansa. Ayon kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, pasok ang 2% na daily COVID-19 positivity rate na naitala mula noong November 11 hanggang November 17 sa ideal na positivity rate ng US Centers for Disease Control and Prevention na less than 3%. Bumaba din ang 7-day average ng new cases sa Metro Manila habang ang reproduction number naman ng COVID-19 infection ay nasa 0.48 na lamang. Nakitaan din ng pagbaba ang incidence rate o ang average daily attack rate ng rehiyon na nasa 2.46 cases sa kada 100,000 populasyon. Nangangahulugan anya na nananatiling nasa low risk classification ang rehiyon batay na rin sa ginamit na COVID-19 indicators. Tiwala naman ng National Task Force Against COVID-19 na maaabot na rin ang target na makumpletong mabakunahan kontra COVID-19 ang 54 milyon na mga Pilipino dahil mas marami pang mga bakuna ang inaasahang darating sa bansa sa buwan ng Disyembre. Batay sa latest data mula sa National COVID-19 Vaccination Dashboard, umaabot na sa kabuang mahigit 72.7 million doses ng COVID-19 vaccines ang na-administer o naiturok na sa mga eligible population sa bansa, kung saan 40.1 million doses ang naibigay para sa first dose at 32.5 million naman para sa second dose. Ayon pa kay NTF Head of Strategic Communications on Current Operations, Assistant Secretary Wilben Mayor, target na sa katapusan ng Nobyembre na maturukan ng first dose ang nasa 54 million na mga Pilipino at dapat aniya na fully vaccinated na ang 54 milyong Pilipino pa pagsapit ng katapusan ng taon. Samantala, iniulat din ni Assistant Secretary Mayor na umaabot na sa 2,488 na mga healthcare workers ang nabakunahan na ng booster shots sa unang araw pa lamang ng implementasyon nito. Target din ng pamahalaan na makumpletong mabakunahan ng booster dose ang nasa 1.6 million na mga healthcare workers sa buong bansa sa katapusan ng Nobyembre. Saka isusunod naman ang iba pang mga priority groups. Samantala, sa iba pang mga balita, mga bakunang paparating sa susunod na buwan, ilalaan ng pamahalaan para sa bakunahan sa taong 2022. Kaugnay niya na may detalye si Bombo Marlene Padiernos. Planong ilaan ng pamahalaan na ireserba na lamang ang mga bagong supply ng bakuna na paparating sa bansa sa buwan ng Disyembre para sa isasagawang bakunahan sa unang bahagi ng susunod na taong 2022. Ayon kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., ito ay dahil sa sunod-sunod na pagdating ng mga supply ng bakuna sa bansa. Aniya, sa kasalukuyan ay nasa 53 milyon na ang bilang ng mga bakuna ang nakaimbak sa mga warehouse ng pamahalaan habang may inaasahan pa niya silang paparating na karagdagang 17 milyong doses sa pagsapit ng buwan ng Disyembre. Posibleng makamit na ng Pilipinas na mabakunahan ang nasa 70 milyong target population rate sa bansa sa pagdating ng mga nasabing bakuna sa susunod na buwan na siyang bubuo naman sa 140 milyong doses na kota ng pamahalaan para sa taong ito. Wala naman dapat na ikapangamba ang taong bayan sa posibleng pag-expire ng mga nasabing bakuna dahil agad naman na maipapamahagi sa unang quarter ng susunod na taon ang mga ito bago sumapit ang 6 na buwan na expiration date nito. Magugunita na ang sunod-sunod na pagdating ng supply ng bakuna sa bansa ay bahagi ng isinasagawang pagpapalakas at pagpapalawig ng vaccination drive ng gobyerno laban sa COVID-19 virus. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras sa Pilipinas, alas 12:20 na ng tanghali. At ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts, ang pasalubong ng bayan. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, mahigit 1.8 milyon na residentes ng Quezon City bakunado na kontra COVID-19 at ang naturang lungsod ay nakakuha o gumawa na rin ng sariling cold storage facility para sa mga bakuna. May update si Bombo Annalise Soberano.
Pinasinayaan ng Quezon City Government ang kanilang sariling Quezon City Cold Room and Storage Facility kung saan ilalagay ang mga bakuna at gamot na may controlled cold temperature requirements. Ang blessing ay pinangunahan mismo ni Quezon City Mayor Joy Belmonte. Ayon kay Belmonte, ang QC Cold Room and Storage Facility ay may lawak na 105 square meter facility na equipped with medical grade walk-in freezers na binubuo ng 7 units. 5 horsepower at isang 1 unit na 3 horsepower wall-mounted unit coolers capable na umaabot sa 2 to 8 degrees Celsius at may negative temperature provision para palamigin at i-store ang mga COVID-19 vaccines gaya ng Pfizer, AstraZeneca at Sinovac. Ang nasabing facility ay equipped din ng digital temperature control and monitoring na nakakonect sa alarm system para matiyak ang safety and quality ng mga bakuna at gamot. Pagbibigay diin naman ni Mayor Joy na ang mga nasabing facility ay isang valuable investment para sa public health system program ng syudad. Ang facility ang siyang pinakamalaking cold room and storage facility sa ilalim ng pamamahala at kontrol ng pamahalaang lokal. Sa ngayon kasi nakikipag-partner pa ang syudad sa Zwelig Pharma para sa storage and logistics ng COVID-19 vaccine. Pero sa katapusan ng buwan ng Nobyembre, ilang COVID-19 supplies ay ililipat na sa QC Cold Room and Storage Facility. Samantala, umaabot na rin ngayon sa mahigit 1.8 million o 107.95% ng target adult population ang maituturing fully vaccinated na sa Quezon City. Kabilang na rito ang bilang ng mga naturukan ng single-dose vaccine na Janssen. Higit 1.9 residente din at workers sa Quezon City naman ang nabakunahan na ng isang dose ng vaccine. Patuloy pa rin ang pagbabakuna sa minors with or without comorbidity. Kasalukuyang nasa 129,841 na mga bata ang nabakunahan na. Sa kabuuan, higit 3.8 million doses ng bakuna ang naiturok ng QC Protectodo Vaccination Program. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Pabuya sa makakapagturo sa pumaslang sa anak ng isang kongresista sa Cagayan de Oro, pumalo na sa 12 million pesos. Balita hatid sa inyo ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Hinikayat pa ng pamilya Oy ang ilang personalidad o individual na mayroong direktang alam kaugnay, pagpaslang ng kanilang mahal sa buhay na makipagtulungan para sa mabilis na pagresolba ng kaso at pagkamit hustisya. Ginawa ng pamilya ang pila kaugnay sa pagpasok pa ng karagdagang bounty money na umaabot na sa 12 milyong piso na handang ibigay ng pamilya para sa makatulong pagtukoy ng mga totoong mga bumaril patay sa biktima na si Carmen Barangay Kagawad Roland Sherwin Tawiuy sa quarry site ng Barangay Pagatpat nitong syudad. Higit isang linggo na ang nakalipas, sinabi sa radyo ng Media Relations Officer ni Cagayan de Oro, 1st District Congressman Rolando Clarix Uy na si Fred De Liava na maliban sa tig 2 milyong piso mula sa mismong pamilya at tanggapan ni City Mayor Oscar Moreno ay mayroong karagdagang 4 milyong piso pa ang ibibigay ng business community at pribadong individual para mapadali ang paglutas ng kaso. Inihayag ni De Liava na kung sino man ang mayroong nalalaman ay huwag magdalawang isip na makipag-ugnayan sa pamilya o kaya sa PNP o mismo dito sa Bombo Radio upang maproseso ang hawak ng mga impormasyon para maikasa ang malawakang operasyon laban sa mga salarin. Kaugnay nito, nagpapasalamat ang buong pamilya sa ipinakita na pagmamalasakit ng iba't ibang sektor patungkol sa malaking pagsubok na hinaharap. Sa kasalukuyan ay wala pang malaking resulta ang investigasyon ng aktibong SITG-Uy habang nakatakdang ilibing na ang bangkay ng biktima sa pribadong sementeryo nitong lungsod bukas. Magugunit ang tanging ipinalutang palabang ng pulisya na anggulo ay ang ukol sa matinding bangayan ng negosyo kung bakit pinaslang ang biktima kasama ang kanyang caretaker nito na si Samuel Talaban noong Nobyembre 11 taong kasalukuyan. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Consistent Overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo, Bombo! Kumuha naman tayo ng update sa investigasyon sa insidente ng pagbakuna ng 2 beses sa isang lalaki sa loob ng isang araw sa Zamboanga City. May follow-up report ang Star FM Zamboanga.
Iniimbestigahan na ang Zamboanga City Health Office dahil sa nangyaring pagturok ng 2 beses na magkaibang brand ng COVID-19 vaccine ang isang lalaki sa Zamboanga City noong Martes, Nobyembre 16. Ayon sa lalaki na kinilala bilang si AKA Nonong, residente ng Barangay Patalon, tinurukan ito ng 2 beses ng COVID-19 vaccine sa Camp Susana, Barangay La Paz at hindi aniya alam ang proseso ng vaccination site kaya nalito ito sa pila ng first dose at second dose. Unang naturukan ng lalaki ng AstraZeneca, pagkatapos ay ipinasa nito ang kanyang vaccination card sa isang staff dahilan upang maturukan muli. Sinovac ang brand ng pangalawang bakuna na iturok sa kanya. Bagamat maayos at wala namang naramdamang kakaiba si AKA Nonong, hindi muna siya pinayagang pumasok sa trabaho ng Zamboanga City Health Office. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Danny para sa Bombo Network News at Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Tinitimbang ngayon ni US President Joe Biden ang planong diplomatic boycott hinggil sa 2022 Winter Olympic Games na nakatakdang ganapin sa February 4, 2022 sa Beijing, China. Ibig sabihin ay walang opisyal ng Amerika ang ipapadala para dumalo sa Olympic Games. Ginawa ni US President Biden ang naturang pahayag sa kanyang pakikipagpulong kina Mexico President Andres Manuel Lopez Obrador at Canada Prime Minister Justin Trudeau na tinawag na Three Amigos Summit. Bagamat hindi naman maapektuhan ang mga atleta ng Amerika sa pinaplanong diplomatic boycott, ayon kay White House spokeswoman Jen Psaki ay sinasapinal pa ng bansa kung ano ang magiging partisipasyon nito sa Beijing Olympic Games. Nauna nga rito ay inakusahan ng Amerika ang China ng genocide sa mga Uyghurs na katutubong grupong Muslim na kadalasang naninirahan sa autonomous region ng Xinjiang. Lalo pang tumindi ang tensyon sa pagitan ng Amerika at China dahil sa panggigipit ng bansang China sa political freedom ng Hong Kong. Kaugnay pa rito, ilang mga Democratic at Republican lawmakers ang nananawagan ng diplomatic boycott bilang protesta laban sa human rights abuses ng bansang China. Sa mga sandaling ito, sabayan niyo po kami sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Kampo ni Pastor Kibuloy at iba pa mga church officials tikumbibig pa sa ngayon matapos sa sampahan ng kasong sex trafficking sa Amerika. Pagpayag naman ng COMELEC sa apilan extension ni Bongbong Marcos para sumagot sa kinakaharap ni cancellation bid, pinarirekonsidera ng mga petitioners. Turismo bubuksan na maging sa mga foreign tourist ayon sa Department of Tourism. Stronger option laban naman sa mga hakbang ng China sa exclusive economic zone ng Pilipinas, iminungkahi sa pamahalaan.
Ang 7-day average COVID-19 cases naman sa Pilipinas nasa 1,500 na lamang ayon sa Okta Research Group. Ang pabuya sa makakapagturo sa pumaslang sa anak ng kongresista sa Cagayan de Oro pumalo na sa 12 milyong piso. International news naman, US President Joe Biden kinukonsidera ang diplomatic protest sa 2022 Beijing Olympic Games. At live nationwide worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Pabalik mga kabanan sa tulong pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa 34 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12. Bago lang ninyo nabatian ng Bombo News Center sa pagdulong sa Bombo Network News. Sa ito ng pagpanumbalik banwa, pagtalakayon natin kagsugpunan ang ining problema o kung ining pagpangayubulig sa mga sakada diri sa Bombo Radio kagapon. Ibalo natin ko na ng update sini kag kung bala nakapadulong na inisla dito sa Social Action Center. Okay, nag-chat si Father Ernie Larida diri sa aton kagapon nga pa kantuon lang dito ang sabi niya mga sakada. Kag ang latest update sini until now Bumbo Andro la pagyapon magka reply or way kasabat sa telepono ang si Alpas. Way gid si Alpas alang-alang gid si Alpas. Sige ibalon ta na karon. Kay ginatry man naton nga makuhaan sang side ang ginatumod nila nga nag-recruit sa ila. Pero daw hindi ginatong malabot, may number man din nga nag-contact kagabi, nagpakilala nga bata ni Alpas. Sang ginateksan kay ginatawagan iyang numero, why naman siya nagasabat. Sige, balikan lang nato na karon dugay-dugay. Mabubuka na siya pila ka mga importante nga mga panumdom. Magabalik kita mga kabayanan pagkaligid gilamang sini. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan
nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas.
Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tungluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering. Basta
Radyo Bombo! Di Bombo Franz Andrew Burgos. Ini may kantanan banwa sa ginatalakay naton kagapon ang pagpangayo bulig sa pila ka mga sakada diri mga kabiyanan sa Bombo Radio kay nagapalagyo ini sila matapos ginaligar sa mga ini nga sila ang wala ginamaltratar kay ginaligar nga wala gintuman ang ilagin kahisugtan nga sweldo sa tagsa kadlaw santo sa ilagin pirmahan nga kontrata kag may reklamo pagid nga daw hindi pa daw hindi magwantang gina-supply sila nga pagkaon sa tagsa kadlaw samtang nga nagatapas kini karga ini sa sang tubo. Anong update sini si Father Larida sa Social Action Center nag-chat kagapon sa aton nga pagkantuon to ang ini mga sakada para nga mabuligan sa Social Action Center. Ginakulbaan ini mga sakada kay ginapandaman sila nga magpalagyo gani kamo i-shoot to kill kamo. Pamatyon kuno sila kung magpalagyo. Yari ang dugang update kag follow up. Bombo Franz Andrew Burgos, please come in. Bombo, dahil matapos kapon nga nakabaton kita diri sang reklamo no sa pila ni ka mga sakada nga nakapalagyo dito sa syudad ng Carlota, especially sa Hacienda Candelaria. No matapos nga hindi maayo ang pagtratar sa ila sang ila ning handler o kon midla dabi nga busing bubudan kung ano man lang tawag ra nila no. Sila so matapos kapon nga padangat man ang ilan nga reklamo kag mabuyagyag man biyang mga nagkakalatabo dito sa sulod sa masiling nga Hacienda no may pila ka mga grupo man bubudan nga nakabate man no kag mismo ang grupo sang mga sabahin man sa mga kaparian no because bubudan pabase man sa ilan nga pagkabate do hindi kan man nila matarong bala no nga buluwaton sa isa ka persona nga toda mo na nino ang kabarato sang nga sweldo nga mabaton nila tapos amo pa ni pagtratara sa ila no tido hindi kita laman nami bumudan so may pila ka mga persona o kun individual nga nag-react no matapos nga nabatian kag gusto magpadangat sang bulig man sa sining nga mga sakada no especially sa mga nakagwa kag mismo ato patigyapon sa sulod sa ang nasiling nga Hacienda o kun nga nabilin to bumudan no kay base sa aton nga na batol nga information do may 16 pa to nga nabilin nga mga sakada bumudan sa nasiling nga Hacienda no so may smogit pakigangutan naton si Father Larida bumudan nanungod sa sining nga problema no sa isa ka Hacienda dito sa syudad sa Carlota no matapos ning may baluan nga nga muni ang dakalatabo gali dira no so para sa iya handa sa bumudan nga magpadangat man sa bulig. Bombo Andro. Yes, bumudan. Klarohon tani ning Hacienda Candelaria sang una ginapanagyan ni sang pamilya Cuangco. Pero land reform na ini kag subong daw kooperatiba nang nagapanag-iya sini. Namo na. Yes, correct bumudan insakto na. So mo na mismo no kay nangin kooperatiba na ina kay matapos ang pilaman ka pag proseso man binanungod sa nga duta dira no kag kung ano dira nga Hacienda dira. O si Temo na bumudan no na kooperatiba na dira. At sa bahin liwat sang mga kaparian gusto nila matagaan gid bumudan sa atensyon bala no kay because do hindi bala maayo ni nga pag-obrahon mo ni sa mga trabahante da even though to nga gusto man bala na spontaneous liwaton bala bumudan kung ano ang mindset bala sang iban sa ato no basta makabate kita ganisan nga karga tapas o kung mga sakada no ti do medyo manubo bi ang level sa komunidad but bumudan because sa sining nga mga sakada dako ni bumudan ang impact sa ato no especially sa ekonomiya bala no diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental because ni sa sining nga mga sakada bumudan hindi matapas ang tubo hindi madala sa sentral kag hindi mobra kalamay no kaya kalamay bumudan sa una ti kabalugi kita nga amo gini nagpamuad sa ekonomiya sa Negros Occidental
nga may mga reaksyon gani bala bumbudan nga ang kwarta diri sa Negros ginapala ka ginapiko no kay because nga grabe ang pagmuad sa ekonomiya because sa kalamay. Pero sa likod sinabumbudan sa sinabi nga kadalagan kag pagmangaranon ng sa pila ka mga kasyendero diri sa aton sa Negros Occidental ara mismo no sa likod sini ang mga sakada kag mga karga kapas. So tiwa mo na bala bumudan ang masubo lang gid no kag mabudlay man diri bala sa aton. Kay tuod nga ang gipromisahan bumudan sa Aklan nga 150 ang adlaw pagabot ri sa Negros Occidental didako gid ang ang 20 pesos didako na inaya bumudan nga buhin para sa ila. Kay tungod nga kung basiya mo pa lang ang trabaho nila 30 na kabugat, 30 ka budlay, no? Tapos amo pa na di ang trato sa ila. So nag-mention sa aton si Father Ernie Larida matapos siya bumutan nga mabatikan ang ining problema no kay para siya ginatanaw ining nga hindi man sila konforme no hindi siya konforme man di bumutan nga because nga amo ni bala no, sa kadamaan sa nga konsipo naton sa moderno nga tiyempo nga ratagyapon nga dumay mga nagapangpigos balagyapon kaya ang mga pagpigos siya bumutan sa tiyempo pa niya sang tiyempo pa niya kupong-kupong nga bumutan ng mga gapangpigos siya mo no. But subong nga mga moderno nga panahon niya, ang 150, hindi na ini dapat nga ano mo. Amunin nga sweldo bla, no, sa isa kadlaw, sang nasiling ni nga sugar o kung migratory sugar cane worker. So parang sa kay Father Ernie Bumudan, handa sila nga magbulig, no, kag nag-advise siya gani nga pwede gin mapakadto dito sa Social Action Center, no, sa Diocese of Bacolod. Kahit posible nga maka-provide dito, especially si Father Trix Bumudan. Nga maka-provide dito sa nagakaigo nga bulig, makatag sa pagkaon, o kung makatag sa iladra di bumudan nga bisa pa paano makapahuway-huway man sila be, no? So mga posible nga mabulig ni Father Ernie, base sa pag-advise naman no, kay tungod ng mga kaparian madali sa aton, handa man na bumudan magabulig sa mga ginatigos, be kaginadpang daog man, no, diri sa aton sa Negros Occidental, bumudan. Okay. Bumudan may dugang nga nga payag ang sa Diocese of Bacolod ni si Father Ernie Larida. Pagkatuwa sila sa Social Action Center sa Diocese of Bacolod sila sa may opisina ni Father Chris. Kay kung ano ang ilang mga kinahanglanon like for example pagkaon nila dira o kung mga ilang dala po the meantime. Mapuntaan na siya ang medyo sang simbahan kag kung paano kung gusto nila magpauli kag kung mabuligan ng ila mga upod na ma-rescue kung gusto din nila magpauli so ang kontraktor o tag-iya sa masinda para mabuligan sila kay otherwise kung gaantos ng mga tao kabudla sila kay mga tao din na mo lain sila yung sa no di ba lain sila yung sapat na dugidad kita karon kung gaantos na sila nakaroon tugas ang hindi man namit na sistema wa ta kabalo kinahanglan gina sila buligan Bungandro. Okay. Father, so sa base sa amuning hitabo, ano ning imo nga mahambal man, Father? Well, kinahanglan gina sila sang bulid no. Tungod kay ang ila experience nagahambal nga kulang pagkaon, kulang ang hindi decent ang ilang pagpangabuhi bilang mga sakada. Yung mga sakada na sila, pero tawon na sila para sa aton. Pareho na sila sa aton dignidad, no? Hindi na sila pwede nga pabayaan, no? More so, ang nila obra, kuha na mo, nang sabi nakasakit nga obra, kabudlay, kagtrabahuso, no? Init, ulan, makatapas ka pa, masaka ka pa sa truck, no? Kagatapas, sabi na sa trabahoso in terms of physical nga activity natin. Kita budlay sila nga hindi sila mabuligan kag mapakaon mayo. Tungod kay maluya man na sila, no? Kag kulang sustansya ilalawas. Sinanglan na sila buligan gina sila Bungandro. Okay, sige. So Father, sa amo ning mga sitwasyon tungod nga moderno ng aton nga panahon nga may amo ni gyapon, no? Nadumi mga pag pigos gyapon sa mga sikapareho, Father. Yes, ikabalo ka naman ting aton problema dito sa Pilipinas is tawag na nga systemic, no? Ang sistema hindi nami, no? Ang pabor ni ara sa may gahom, ara sa may manggad, may kwarta, ara sa poder, no? Ang aton na utod ng mga ilo ka kubos, hindi maka-avail sa mga ila kinahanglanon sa diretso. Tungod kaya mo na lang sa narkon na sistema, no? Ang problema natin ng sistema, no? Sa ating konsod, no? Ibako na pabor ara sa mga may poder, may gahom.
O bilang pare sa Diocese sa Bacolod, no, ako nagabatgad ko sa ilang hibubunot, nagabatgad ko sa ilang balatyagon, no, ang ilang kahintangan, nagabatgad ko sa kay kabalogit ako ano kabudlay ang pagpangabuhi sang sakada, no. Panawagan kita, no, sa mga utod nato na may mga balatyagon labi na din sa mga in-charge ni, no, ang kontraktor, ang pagdiya sa masinda, to look into, no, sa kahintangan sa mga pigado nato, no. Pareho na sila nato ng mga tao, hindi natin sila pagkabayan. Isabto nato ng ila kinahanglanon, kaya kita man nato, no, dako man ng ila nga mga ganar sina, no, na itundag ko asinda, dako man ganar, tagaan man nila gamay nga pabor ang ating mga sakada. Bombo Andro? Yes, Bumbudan, no, tiyan mo to mismo ang mensahe man ni Father Ernie Larida. Kagang ginpabutsag yaman mo budan nga posibleng nga mabulig nila sa mga nasiling nga mga sakada. Ti una Bumbudan, 4 ang nakapalagyo, ti may 16 pa to nabilin. So, base pa lang Bumbudan Andro, nga. klaro na Yes, to Bumbudan. nili. Why kita yan pagkamalaot per se sa kun nga gintumod tagid nga pagkamalauton ang nag-recruit sino ganito mag-asawa Wilma, ano to? Yes, Wilma, yes, correct. Wilma Yo, Alpas Wilma, kag kag Giovanni no? Giovanni Alpas. Yes, Pero yes. sila nang ginatudlo sa padulong din sa bumbo nga nagpangayo sang bulig nga nagpalagyo. Sila nang gintumod nga recruiter. That is why kagapon pa lang panawagan na sila nga kung pwede mahatag sila nga side sa ilang statement para nga maklaruhan ang tanan. Hindi ba lang kagapon pa na naton gipanawagan? Kaya aton diri ginahambal man naton nga ino mga tawo nga ini nga mga gindingutan sang kapalaran nga pigado sila gindingutan sang kapalaran nagapangabudlay nagputoy-putoy sa pangabudlay tawo man ini nga kaangay naton nga hindi man sila sapat nga yatag ta silang dapat nga yatag silang kag hindi naton pag ayuo na gilang ilang nga serbisyo nga daw kaangay na gilang nga magulang-gulang lang sa hatag ang pag bayad naton sinisila. Kag ipasabatawan kung ano ka matuod nga ang kontrata sa paghalin dito sa ilang probinsya sa lingga dito sa Capiz. 150 ang bayad kada adlaw. Saklan. Saklan 150 ang bayad kada adlaw. Abang pagabot diri sa ginobra nila 130 na lang. Kag ang ginaligar nga hindi mayo nga pagkaon nga ginatag sila sa tagsa kadlaw. Amo man lang na gusto nato ni pasabat. Naluoy si si Father Larida sa ginadiscuss nato ni gapon that's why nga nagpanawagan siya nga magkadto dito ang ini mga sakada ambot kung nakakadto man subong aga. Anyway, sa gabi kay gina-post nato ni sa aton nga Facebook page gini nga issue may nagapakilala nga bata ni Wilma Alpas nga gusto niya ipahukas sa post ang ngalan sa iyang Iloy. May number sa diri nga ginatawgan naton kay gina kag in fact ikaw man to si nag-text ka nagtawag ka gina pero way man nagasabat. Yes, correct. No, wala reply Bumbudan, no. So, gusto niyo ipahukas sa post sa Facebook Live tapos hindi man kamo magsabat diri? Do anong gusto niyo yang matabo? Anong gusto niyo yang matabo? Nga hindi na lang naton pagpareklamuhon ang mga tawo kung may reklamong sila? Ay nanong sistema ni? Yes. Para nga patas sabat sila, para patas ihatag sila sa ilang payag. Matag man sila nga komento para kay kita diri way makita nagpakamalaot kag wala man naton gin pamatbatan nga guilty as charged. Ang mag-asawa. Ang ato man nga sila nag-recruit hindi ba? Yes. Sila nag-recruit suno sa aligasyon kag sa payag sang sakada nga nagkadto ni kagapon. Kagay gintiksan mo ang ining number nga nagapakilala sa kay doktora man to? Yes, oo, no? Gintiksan mo. Try naton nga makontak bala para maklaruhan, no? Pero wala labot nga nagakontak ka nga wala ka sabat gintext mo gid nga ma-interview. Oo, yes, correct gid, no? Nga biskan na phone call lang bala Bumbudan nga interview. Because nga hindi man tala Bumbudan makapalagpat sang pangalan sang tao kung wala gyud mensionar sang mga tagreklamo. Kag isa pa by concerned citizen daan Bumbudan nga nagbulig man sa ila nga nag-provide gid sang pangalan sang recruiter, no? So at least bala Bumbudan may mga
Bulawan, no? Pwede nga tigipusoon nga magbulig sila. Kaya kung isipon natin, pangayaw ni sila bombudan, no? For example, kung ibutang talang ba sitwasyon natin, no? Kung sitwasyon natin sa ilaman, di nga sa papos bala nila bombudan nga aton, di nga sitwasyon, no? Di siyempre, ito kalahingit mo na bombudan to, nga malayo pa to sa pamilya naton, di nagalaon, kita nga makata, kita biskan ginagmay lang balang kalipayan man sa pamilya nato, no? Kung makapakaon ng tabi sa ila, tatlo kabisi sa isa kadlaw, tingin to nga, tinguaan sa mga sininga mga sakada, na magpanayo sila ng mga pamilya, no? Para makapangita, matabi sa trabaho, kay tungod subong pandemic pa, kabudlay, siguro makapangita sa trabaho, plus ang obra sa kampo, ati bumbudan paano man mo, no? Do pa season man eh. Ati kung tigtapas siya, doon mo na din makasig na, doon din nga dumakadawa-tawa, hasta sa noon na yung magbalik ang tigtapas naman sa nakasang tubo, no? So muna lang ang budlay, no? Mapait man yung bumbudan sa bahay sa mga sakada, kaya isa pa dati pangayaw sila. Din sila mga ayaw bulik. Anyway, Bumbo Andro, atindiron sang atindiron sang Social Action Center, ang ining problema sa mga sa ining pagpabulig sang 4 ka mga sakada. Pero I doubt kung mapuli ini sila sa ilang probinsya kung hindi upod ang nagkalabilin dito. Kay ini sila one is for all is for one is mo. Yes, yes. Nakatingwa ni sila nga makapalagyong 4 kaya hindi ba pwede makapalagyong dungan ang tanan sila? Correct. Kaya madakpan gid sila kaya ginakulbaan sila kabuhi. Ang masakit pa diri, ang reaksyon kagapo ni Ma'am Gina Capigon, ang provincial head sang Department of Labor and Employment. Nga suno siya tani way lang ang magpalagyo kay nagdubli ang problema na karon. Di mayo wala na eksakto wala na yang suhestyon sang isa ka taga Department of Labor. Nga malumuya nga tani way na lang magpalagyo. Di kung hindi magpalagyo, anong matabo ka ron? May naibaluan ta kung anong problema nila to kung wala siya may nagpalagyo? Do you think ang taga dito man mismo sa nga nagagwardya sila to mo manugid nga kung ano ang sitwasyon sang pangabuhi sang mga sakada dito ya sa katubuhan? Bubuandro? Yes. Magid mo bulan, no? Kaya amo na ganito mo lang rason nga nagtingwag sa lang makagwa dito kung makapalagyo. Kaya kinanglan nila bumbudan panawagan nga muna tong nagakatabo sa ila, no? Ay, man na bumbudan sa nga palibot dara nila kung ano na nagakatabo. Kaya siyempre, di man na dagro makapangusisa dara mga kainyo dara kung mga tagbalay dara no? Kaya siyempre, ang lugar dagro siguro man bumbudan, diba si Rado man, kaya kinusisa taman tong mga sakada to kung paano sila nakapalagyo, tinangita sila sa paagi. Okay, because nga gwardyado wala bumbudan, do kadamo siguro sa gwardya wala. Hindi sa makadali-dali o pag makapalagyo. So, tsansa na lang ito nila bumbudan kay kumalikan to naton may planot sa ganing unang ganing nga pulos na malagyo kung pari bumbudan, galing nadakpan sila. Ang siling sang isa gaplanos na pulos na taning malagyo tigipistingan to, galing sa unang try nadakpan sila, no? Tigin mention sa aton sa isa sa mga sakada nga nakapalagyo, kung dayon to sa nga pulo kag dakpan sila bumbudan, base siguro may malagi ito nga matabo sa ila mo na gipabutyag sa aton sang isa sa mga nakapalagyo. Subong 4 sila, inamat-amat ang ila bumbudan kay gapangitaman sila sa paagi para masalba ang iba sa sulod. Yes, bumbudan. May posibilidad gid nga himuan sila sang hindi amo kon magpalagyo sila, pwede ko ang ginasiling pamatyon sila, pwede gina himuon. Kay anyway pagkatapos siya nga magkalamatay, i-charge pa lang nga kung ano lang i-charge sa ila. Kung nga himuan man lang na istorya, paano pa makadepensa ang tao kung patay na? Correct yun. No? Amo na lang mabudlay bumbudan kay isa pati ba siguro malayo ina sa bumbudan sa proper bala sang syudad, no? Ba siguro sulod do na giniguro nga asyenda. So amo na bumbudan, no? Pag sila mismo tido nahadlok na gid sila. Kay because ang pagpalagyo nila door-die na lang to ganiguro bumbudan ng ila mo, no? Hasta nakapalagyo sila kag nakapadulong madiri sa Bacolod kag nakapangita sa bulig. No, kag paagi diri man sa aton sa Bombo, na padangat ang ilang problema bumbudan. Okay, sige. Ang Department of Labor, ano ang latest Bombo Andrew? So far bumbudan, no, sa ila ni bahin ang sa diri sa aton sa provincial office, may inspector to sila naging padala sa naman mismo, no, sa kaya mga Katigon.
Naging-try siya na tumumutan na nga kuan man sa update, no? Sa update na naging bumutan na pagdalaan sa inspector. Pero initially, why sila sang Bumbo Andro? Person. Bumbo Andro? Initially, why sila yasang ideya kung may ara sang rehistrado nga Wilma kag Giovanni Alpas nga na may ara sang license nga mag-recruit sa labor? Yes, amo na bumbudan ng dako nga pamangkot, no? Kaya mismo nagsilingri si Ma'am Agnes sa Pigon bala bumbudan, no? Nga amo na no? Nga may mga ano sila bumbudan, may padalaan to sa nga inspector para ma-check ang lugar. Ang lugar pag investigasyon na to, isa sininga reklamo man sa mga sakada bumbudan. Ate, sige. Amo na nga galing ang problema naton kay igo lang mag-react kung ara na. Samtang tani nga wala pa nagakatabong ka ngay sini, may regular nga inspection gini mo ang libor para nga maproteksyonan ang mga mamumugon. Yes, correct, Geg. Amo ginagawa ni Bombudan, no? So, batayan na ni Bombudan ang kumain sa Dole, diri sa aton sa Negros Occidental. Ay, ito naman mismo sa kay Mama Agnes Capigon, na-mention to na pagay nga may dala siyang inspector. Kag duga pag ipagputan ng investigasyon, no? Kag sa bahin na sa mga handler, kung posible nga makapigalutan nila nga Dole, para maka-provide na sila Bombudan sa ilab lang nga bahin, no? So, mas mayo pag ginulat ng mismo sa Dole, no? Kung ano din na ni Bombudan ang matutod nga nagkakatabukang sitwasyon sana sila yung nag-asyenda sa siyudad sa Lacarnota, Bombudan. Okay, sige. Hindi tani paguntatan tumtumatagan sang hustisya ang hindi lang amo ni nga mga sakada, mahimo nga damo nga mga sakada diri sa Negros Occidental nga naging eksperyensya sang tuman nga kabudlayan gikan sa ila sini nga mga handler nga gikan sa mga recruiter nila sini. So siguro dapat kada adlaw tuksoon naton ang Department of Labor kay kanugon sa ginasweldo naton sila kung hindi pa sila magtrabaho sa ginamandate sa ilang trabaho nga magatag proteksyon sa mga mamumugon. Amo na nga pinakauna kag pinaka-primary purpose ang Department of Labor and Employment pagatag sang proteksyon sa mga mamumugon nga masyado ka makaluluoy. Bombo Andro, balikan ta na sa Lunes. Yes, Bombudan, no? So batayan na nato kag samahin bala sang Dole Region 6. So tinguan man nato Bombudan nga makatag sila sang sistema gid bala, no? Nagsupagbantay sa mga nagasulod diri nga mga sugarcane o kung migratory sugarcane workers diri sa aton sa probinsya sa Negros sa Bombudan. Okay, sige. Yes, Bombudan, para sa pagpakalagay sa Bombuhanin sa Utolis, Bombo France, Andro Burgos. Para sa mabansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Salamat gid Bombo France, Andro Burgos. Ang aton diri gamay lang tani nga kabalaka man kag pag-intindi sa sini nga mga mamumugon nga ginapang-hire nato na din siban nga kaprobinsyanan nga makaluluoy sila nga sitwasyon sa pagbiya pa lang nga nila silang pamilya tuman na kasubo mabatyagan pag-abot diri imaltratuhon pa naton daw kaangay nga sapat ang aton nga pagtatar. Suno ya sa aligasyon sa sini mga sakada kung matuod na masando ka sakit, no? Nga kamaturan. Kung matuod ng aligasyon. Pero laban-laban sa may kamaturan siguro. Ang natungdan, hindi wala pa magatag sa statement, Bombo Andro, tawgi anay liwat subong. Tawgi bisan ka isa ka gato, isa ka libong at tawag na. Tawgi abing, tubtob nga makatag sa ilang payag, sa ilang side. Ining ginaligar nga amo nag-recruit sa sining mga sakada nga nagtrabaho dira sa may Hacienda Candelaria nga sang una ginapanagiyahan sang Kuangko sa mga sa pamilya Kuangko subong kooperatiba na nagapanagiyas na da. 10 minutos na kaligad sa tagtang ilauna diri sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan na Bumbuanay Soto. Mangin kaupo naton karon mga kabayanan si Attorney Jomax Ortiz. Isa ka political analyst ang kuanaton sang iya sini nga mapayag kag kung ano abi ang mga posible nga mangin senaryo magakalanabo ano ang mangin epekto sini sa padayon nga pabati-bati ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagtirada sa kay Bongbong Marcos nga isa sa mga presidential candidate nga sadto anay amuning ginadaw manok-manok gid sa presidente. Pero hindi lang taabi makapatod banwa kung ano ka sincero, kung ano ka tuod ang mga payag sa presidente. Kaya ang payag sa presidente sa nagligad nga nagasuya sila sa bata nga si Sara Duterte kay
kag nasuya sa kay Bongbong Marcos. Kasi Bongbong Marcos ang nag-influensya sa utok ni Sara Duterte nga magpadalagan vice-presidente kag si Bongbong Marcos ang magpresidente. Kaya ang gusto matabo yan ni Digong Santo nga si Sara ang magpresidente, si Bongbong ang mag-vice-presidente. Pero nagsuli, si Bongbong ang presidente, si Sara ang nag-vice-presidente. Nadumduman nyo to sa una banwa nga ginapagwa pa ganin naton ang mga istorya nga may ara tandem nga Sara Bongbong. Sara Bongbong. May ara tandem nga Pisot. Ping Soto. Sara kag Bongbong Marcos. Amo na nga Sara Bongbong. Kay amo gino nang una-una nga nagwa. Nasuya si Presidente Rodrigo Duterte kay nag-vice presidente lang ya si Sara sa kay Bongbong Marcos. Ti ginabirada niya nga ginabirada subong. Ang pinakakatapusan niya subong pinaka-latest nga payag sa nga presidente nga may ara kuno presidential. Pero ti klaro na nang ginatumod si Bongbong Marcos. May presidential kuno nga masyado kawik. Kahuyang nga pagka-presidential, huyang nga mangin leader. Nga ang baskog lang sini amo ang apelyido. Amo ang apelyido ang nangin baskog lang. Kag ang patriarch silang amay niya sini nangin baskog lang. Di way na sing ginatumod kuno si Bongbong Marcos. Way kuno si may hinimuan kag naga-cocaine pa kuno. Naga-cocaine. Why si Presidente Rodrigo Duterte way magtumod nga directly nga ginambal niya si Bongbong Marcos nga naga-cocaine pero sa base sa iyang payag nga ginahangin niya lang ti sino man abing magpinsar nga si Bongbong to yang nga ginatirada kay halin sa nagligad yung mga inadlaw tubtub subong daw amo na niya ang tikab sa baba niya kung sang nagligad to si Kwan si Senate Bloridon si Kwan si Gordon si Senator Gordon ang ginabirada subong si Kwan naman Bongbong Marcos. Ano ang mga inipikto sini ilabi naging sa kampanya subong kag ano ang mga posibleng mga ribatal sini sang kampo ni BBM. Yari sa piyakalinya si Attorney Jomax Ortiz ang atong resource person sa siniyang unto. Sir, mayong hapon. Bumo Daniel, mayong hapon. Sa aton maukudirang ang tagpalamati sang Bumbo, mayong hapon. Ano ang paglantaw mo sini sa mga patutsada subong ni Presidente Rodrigo Duterte against Bongbong Marcos? Dua ini ka interpretasyon, no? Kung bala si Bongbong is a weak candidate o kung strong candidate. The fact nga ginaatake mo na si Bongbong, it follows nga he is a strong candidate. Hindi ang mensahe ni Presidente Gong. That is why, ang problema sini kay ang tungod batasan sa mga Filipinos na kung din to gani daug-daugon mo pa, mapilit na gid ang mga butante ni nga pabor sa kay Bongbong, no? Kag kung underdog ka, tapos ginayaguta ka pa, especially sa presidente, with more reason nga ining iya nga mga supporters, mas mahugot pagid. So, duwa na ka-epekto. But the statement of the president is uncalled for. Imagine mo, presidente ka, buyag-yagon mo yang ang isa ka kandidato nagagamit cocaine. So in short, gina-convict mo na siya nga daan nga wala mo siya ginahatagan sang due process. That is why Bombo Daniel, ini mga petitions ning 4 kabilog nga gin-file subong sa COMELEC, 4 ini. Di lang ni ka isa. So all this part ini sang ginatawag nga political gimmickry sang nagakontra sa kay Bongbong Marcos. So ining epekto sini mabatyagan lang ini sang aton nga mga pumuluyo kung ano ini siya. Pero the point is, the fact na mismo ang isa ka kandidato ginaatake na sang presidente, it follows nga ina siya nga presidente, ang kandidato is a strong candidate. Siguro nga kung siniya nga perception is nga medyo may juta ni sila nga disgustuhan ni Sara, it's because nga gusto ng hambal mo nga si Bongbong wala magtuman na siguro sang gusto ni President Duterte nga tani vice president lang siya kag si Sara ang magpresidente. Incidentally, bisan ano pa nga influence ni President Duterte sa iya bata nga Sara, si Sara has her own judgment. She has her own decision. Ang iya nga decision is maupod siya kay Bongbong Marcos. Bombo Daniel. Okay. Pero sa siling experience naton sa presidente nga
ang halos tanan nga payag niya daw hindi sa gilayon naton mapatihan kag ang tanan nga mga ginaobra daw kabudlay patihan dayon kay lain subong lain man pagkabuas. Basi bala ang ako na paglantaw ang ining pag-ulo-akig-akig kag pagsuya ni Presidente Rodrigo Duterte, basi mo nang simula part of the gimmickry sa politika. Correct. Gida amo na ang una ang nabalanta naman si Digong ang balya subong pagkagalay naman. So ang tabo sinidi. Kung nakita ni President Duterte nga baskog si Bongbong, ultimately kung duwa ni kasenaryo mo, it's either nga before May 9, 2022, ma-disqualify si Bongbong Marcos o kung hindi. Kung disqualify siya, why ta mahimo sinada ang kag si President Digong, si Bongbong ang ilang suportaran. Pero kung hindi ma-disqualify si Bongbong Marcos, on May 9, 2022, tiyang guaya sina si Bongbong Marcos, si Bongo will give way to, of course, to Bongbong Marcos. Kag sa sina nga punto, mangin practical na ning aton nga presidente, why man ta kabalo sang drama nga gina-tanaw ta subong, pero at the back of his head, kabalo siya nga si Bongbong Marcos, amo ang dan Bongo. Diba, Daniel? So, pero nagapati ka, may aragiman gimmickry nga nagakatabo. Ay, yes, alin pa sang primero. Alin pa sang this is already a political zarsuela or drama sang aton nga presidente. Imagine, si Sara Duterte, primero madalagan gin mayor. Ikaduha, siya madalagan man vice president. Pitik sintas, dalagan sa senador. It's because nga may mga events nga hindi nila mapaiway, especially convincing Mr. Bongbong Marcos nga magdalagan tani sang vice president. Agut si Sara, amo ang ara sa babaw. Now, ang senaryo nga matabo sini Bongbong Daniel is before May 9, duwa ini ka senaryo. Either ma-disqualify si Bongbong Marcos o ma-qualify siya. Kay kon ma-qualify, kay kon hindi pa makadesisyon ang Korte Suprema before May 9, 2022, hulaton ta ang kung anong resulta. Kay kon after kay kon ma-qualify si Bongbong before May 9, pero after May 9, ma-disqualify siya, ang matabo sinada, ang Vice President will take over. President. Okay. So, Pisar pa nga nagdaog siya, kay kung mga na-disqualify siya, invalid gid ang pagdaog niya. Invalid ang iyang pagdaog, kay we are voting a disqualified candidate. No? Amo nang matabo sinada. Kung disqualified siya, mabakante ang Office of the President, the Vice President will take over. Now, karon pong ko si Sara Duterte. There is no Vice President. Under the Constitution, Article 7, sa aton nga Constitution nagasiling, na kung bakante ang Vice President, ang Senate President is kuan na siya next in rank na pwede makatalos. Kag after sang Senate President, ang ika-second or ang next nga matalos will be the Speaker of the House. Sa Pungsod Amerika, lain tong ilang nga konstitusyon niya Bumbo Daniel. Kay kon mabakante ang Vice President, no? Ang Speaker of the House ang mga magapungko. Speaker of the House. That is why sa aton diri lain. So, in the event ng scenario will be nga ma-disqualify si Bongbong Marcos after sang election, the Vice President, masaka si Sara, mabakante ang Vice President. Kay kung si Digong, kung magdaog man sa senador, kag mag-Senate President siya. Yes. Kay laban-laban na kung magdaog siya, sino pa dabi mabunggo sa iya kung gusto niya mag-Senate President? Ma-assume siya as Vice President. Okay. Kung Vice President ka naman, the issue is kung bala ang position ng Vice President is immune from suit. Amo na ang next nga issue or itakol mo. Kay duwa na di ka cause of suit, it's either nga immune from suit ka or hindi. Because ang hambal sang iban, nga only the President is immune from suit. Although wala na nakabutang sa konstitusyon. However, ang mga desisyon sa aton Korte Suprema, it appears nga bisan gani ang tanan, it appears sa desisyon diya sa Korte Suprema, ang tanan nga impeachable officers like the President, Vice President, the justices of the Supreme Court, members of the Civil Service Commission, and the other constitutional commissions kag ombudsman daw nagagwa nga impeachable officers, therefore immune siya from suit. So amoy na ang ginatanaw nga senaryo, Bobo Daniel. However, kung ma-disqualify si Bongbong Marcos,
sining before May 9 ang matabo sinadira nga bakante ang presidente. Wala sang standard bearer sila ni Sara Duterte, and therefore matipyok na to sa kay Bongo. Ang kandidato ni Presidente Go nga wala pa ya mag-withdraw. Because ang matabo sinidire kung ma-qualify si Bongbong before May 9, ti alang-alang matunga ang Duterte group. So ang matabo sina the president now mambal sa mga supporters siya. Ti alang-alang na itong haon buto ta, sige, ma-withdraw na lang si Bongo in favor kay Bongbong Marcos because that will guarantee already ang pagdaog ni Bongbong Marcos and Sara Duterte. Bombo Daniel? Okay. Nagaklaro, base sa imong pagpahayag, Attorney Ortiz, nagaklaro nga planado ang tanan. Nga wala sang lusot, wagid sang buho nga pwede lutsan. Ilagid ang tanan nga kaya dalagaan sila kay nga Aryo. Kung base sa imong ginpahayag bagulang, it's either nga siguro ni Presidente Duterte nga madaog si Bongbong Marcos, kag siguro niya man nga magdaog si Bongo, kaso por kaso nga makadalagan pa, makwalify pa subong, wala pa panaog sang desisyon ang Korte Suprema. It's either nga kinalan makadaog si Bongbong Marcos, kay kung makadaog si Bongbong Marcos, kag pagwa sang ruling sang Supreme Court, disqualified siya, mahimo nga mapungko mabulo sa iya, amo si Sara Duterte. So si Sara Duterte yapon mag-presidente. Kung antes pa man ang May 9 election, magpagwa na sang desisyon ang Korte Suprema nga nag-disqualify sa kay Bongbong Marcos, insakto na si Bongo ang panag-on, kag si Bongo ang magpresidente. Daw mo na matabo. Yes. Amo inada, kag once magpungko na si Bongo, kag si Sara Duterte, there is that possibility may term sharing sila. Now, term sharing ma-apply na. Bal si President Duterte, balan si Bongo, abi, term sharing. Pwede ka, balo ka, wala sang provision niya Bongo Daniel, ng isa ka presidente will renounce his position. Pwede ka maka-renounce. Wala na sang provision. So, pag-serve sang bali 3 terms, sang bali 3 years si Bongo, pwede siya maka-renounce. Kag kung mag-renounce siya, mabulo si Sara Duterte as president. Bakante naman liwat ang vice president. Again, kung Senate president si President Tigong, makapungko naman siya bilang vice president. So, amoy ng senaryo nga ginatanaw naton. So, tanani, may plan A, may plan B. Hasta plan C, Bongo Daniel, na plastar na nila nga daan subong. So, makonsider natin nga si Bongo spare tire? Yes, amo inantabo. In fact, gani, kabalo ka naman nga ginominate na sa gani, primero nga presidential nga standard bearer sang PDP Laban, waya ginbaton. Nag-vice president pagid siya. Pagkatapos, anay na sa vice president, nanaog naman si De La Rosa, kag siya naman ang nagsaka. So, mo makita nga tanan may plan A, may plan B, may plan C. Kaya balo ka initanan, ang nagakalatabo ini, it's because ang bottom line sini is to protect Mr. Duterte from the possibility nga after his term, pwerte kadamo-damo ang mga salaka. We expect, hindi lang na we expect, kundi it is already definite nga ini ang kaso sa ICC, ang inog-file ni Las Cañas, ang inog-file ni Matubato, ang inog-file sang victims of drug war, initanan sila. Pati si Laila de Lima will be filing a case against them. Because if you will recall, it was only Laila de Lima who was the first to file a case against the president. Infilan niya na petition for habeas data. But the Supreme Court said nga hindi mo ma-filean ang presidente during his term. So that's why gindismiss ang kaso ni Laila de Lima sa habeas data kaya nagareklamo siya nga tinano man ni presidente gina-attack yang akon nga privacy kay mahambal siya nga ginapanilagan sa kuno sa foreign nga mga journalist kag foreign government pati ang iya nga telepono na tap pati ang privacy parte sa amigo ya gina-atake man. So she filed a case before the Supreme Court habeas data. The Supreme Court said the president is immune from suit while sitting as president. While sitting. Yes, kung magpungko siya. While sitting. Pero kung tapos na siya pungko, maarag iday ng kaso.
Yes, sila ni Trillanes are waiting. Si Trillanes is waiting. So amo Sila na ang nga grupo daw mapatay-patay gid si Presidente Duterte nga hindi siya makabiya sa pwesto. Yes. Yes, because historically, pila ka presidente na priso. Aha. Are you saying, para sa una, mapati ka yan, si Gloria Macapagal-Arroyo, mapriso? Nobody. Wala. Si Irap Estrada, at the heights, si Irap Estrada, amo ang isa sa pinakapopular nga presidente. At the heights ang iya nga power, at the height of his popularity, dito pa siya na priso. So, subong imo. Pero after some term mo, hindi na imo. So the possibility is, you expect nga ang natabo sa kay Irap Estrada, ang natabo sa kay Gloria Macapagal-Arroyo, base matabo man sa iya. That's why the president now wants to be, he wants nga masirayan nga ang possibility nga mafailan siya. Pero tigid, gahululat na lang ini sa subong, actually Bongbong Daniel mo, ang tanan ng gahulat nga failan siya. So the only way to stop nga mafailan siya is for him nga maghimo sang isa ka butang nga hindi siya mafailan. So ini tanan nga ginapanghimo subong are all parts ang ginatawag nga plano agod hindi malabot ang mga kaso sa iya. We must remember nga our president is already 72, 73. Di mapriso ka sa sina nga edad. Ano ayan, including na sang formally. Base dalon pagid siya sa kaso because there is conspiracy nga ang billions of pesos na nga pundo naton nga public funds base madala siya na. It's because nga mismo ang head sang formally, yaman mismo economic advisor, kag ang tanan medyo guaya daw may clearance. Ini tanan kinahanglan na-anticipate na ni President Digong. That's why the only way nga maaboy na is to become Vice President. So the only remaining issue is the Vice President immune from suit? Okay. So there are two legal schools of thought. Ang iba nagasiling hindi because only the President. But if you will examine the decisions of the Supreme Court, pareho kay 1988 case ni Marcelo Fernan, Chief Justice lang ganito siya, is an impeachable officer. Therefore, you can only be removed via impeachment because a disbarment case was filed against Marcelo Fernan. Kung hindi na siya abogado, therefore, hindi na siya pwede ka Associate Justice of the Supreme Court. Wala mo siya gin-remove via impeachment. Gin-remove mo siya by filing a disbarment nga hindi na siya agad, hindi siya mangin abogado. Kaya ang kwalifikasyon sa bilang Associate Justice, dapat isa ka abogado. Hindi ka na abogado, kaya na-disbar ka. Kundi gin-remove ka, not because of impeachment, but because of disbarment. Siling sa Korte Suprema, hindi na pwede. Hindi na pwede. Kaya klaro sa Constitution na ma-remove ka lang via impeachment. So applying this case of Marcelo Fernan and other cases decided by the Supreme Court, it appears that the office of the Vice President is also immune from suit, not only the President. Okay. Sige. Pero ining atong ginaistorya, ang ining mga analysis, base ini sa pagtanaw nga base gimmick lang ni tanan, no? Pero kung matuod gid ayhan, makonsider ayhan naton nga nasuya ang presidente bangod nga may ginling pa to siyang isa ka dako nga negosyante sa Davao nga may malapad nga banana plantation nga amo ang nagasuporta karon sa nagatag sang support sa kay Sara. Kasi amo ni iya sungguran. Sa matutuod lang gid Bongbong Daniel. Ang kung tanahon mo, ako yaway ko nag-aapin niya kung sino nga kandidato. Ginapatag ko lang ni agod ang tanan pumuluyo nga mga butante makaintindi. Pero I'm not siding with anybody, with Bongbong Marcos, Leni, or anybody. What I'm saying is, naplastar ko ni for everybody to appreciate and then decide kung sino buto niya. Now, si Bongbong Marcos, tingin mo simple lang. Tingin mo daw kabudlay magdaog sa iya because of the stigma of martial law. But we must remember, Bongbong Daniel, nga 52% of the 63 million registered voters, mga young ones na, magambal tayo young ones, 18 to 40. 52% ang iya composition. These people, maybe majority if not all of them, wala na niya kaintindi ang martial law. You ask them kung saan naogin lift ang martial law, kaya hindi na sila kabalo. You ask my daughter and my son, who are also over 18, makabalo sila party martial law kung ano ang ginatawag nga kroni. Kabalo bala sila kung bala millions of dollars na naging dala sa Swiss bank or whatever. They do not understand all these things. Kaya siyempre wala man na sila gabasa. Kaya sako na sila sa computer ya kag sang Facebook.
Di makadto pa sila sa muna ang butang. Amoy sa mga young ones subong niya, lain na ang henerasyon. Mga millennials sa sila, and therefore, ang history nga ginatawag, sa ilaya, hindi na importante kayo. So if we talk about the stigma of martial law, and then exposing the evils of the dictatorship of Mr. Marcos, these people, hindi ni siya buot siningon, hindi ni siya maka-persuade o kung nakapaliwat sang panghunauna sang iban. Ako naglibot ko. Sa class A, no question na Bobo Daniel. It will be Lene Robredo. Wala na question, especially the educated ones. No? Ang laban na daya, majority of them, kay Lene Robredo. At ang mga kababainan, siyempre kumubayi siya, upod man na kay Lene Robredo. But if you go to class C, D, and E, ang pangtanaw ko ya, there BBM. are the strongest candidate sa subong. Sa akon nga paglibot-libot, will be Lene Robredo and Bongbong Marcos. Okay. Sila ni Senator Pacquiao, kung tanaon mo, medyo kwa na lang ni Abi. Daw, panakot na lang na. Panakot, tiga-tiga, dekorasyon sa aton eleksyon. I see. Okay. Attorney, kung mangin matuod gin man ni ang mga linaway karon sa tunga ni Sara Duterte kasi amay nga may pagdisgustuhan ay kag kun hindi man gimmick or may kamaturan man ini maka-apekto ini siya sa kandidatura abi sa mga opposition like Leni Robredo. Subong bintaha kung hindi magintindihan ay ni si President Tigong, si Sara, ti pabor niya sa oposisyon. Incidentally, bisan ano pa ni nga pabor sa oposisyon, the problem is because any anti-Duterte nga supporter or voter ang matabo sinadaya, sige, hindi ta kay Bongbong. Pero din ka makadto. Kaya dapat imo pilian. Kadto kay Ping, kadto kay Isko Moreno, kadto kay Pacquiao o kung makadto kay Leni. Both siningon. Ining anti-Duterte pagatungaon pa ini. Why na niya given na question ang class A, makuha na ni Leni. Okay. However, ang iba na nga class na hindi magupod sa kay sa Bongbong Duterte, tungaon pa na nila tululaon. So it is a must nga ang ini apat ni must come to terms. Dapat pungkuan ni nila nga ang away sini dapat one-on-one lang. Kaya kung hindi na matabo ang one-on-one, you must remember, firstly, the incumbent president. Ang incumbent president, he has still the powers. Although limdak na siya because by June 30, 2022, na siya. But, you know, ang eleksyon sa May 9 pa. Ang iyang term na pa sa June 30, 2022. You are the president. You can do anything you want. Ikaw ayhan nga local government official ka, kuan ka pa sini, ano ka pa, hindi ka magpati sa order of the president. Now, ang ginakaptan niya subong trillions of pesos. Trillions of pesos. Karon, sa gusto ta kasi hindi na iya pwede manigar nga ang pundo sang gobyerno ginagamit naman sa eleksyon. Tanan kabalo sina. Kabi ko sara kagani nagapungko. So the influence of the incumbent president is so strong. Na kung di niya itipyok ang iyayang influensya dito na siyempre makadto na kay Bongbong Marcos kag kay Sara. We must remember that the president is a practical person. When I say practical, sakripisyo na lang tayo si Bongo in favor kay Bongbong Marcos because Bongbong Marcos is winning. Kung nakita niya na daw nugdaog si Bongbong Marcos, ma-bandwagon effect na siya. So, he becomes practical. Daw sigurado na ginawa si Bongbong, di rin na lang ko ni Mamboy saya. Although duda ko ni saya, hindi ko man siya bata-bata kasi Bongbong man akon. But I have no choice. The choice is, ara sa kay Bongbong Marcos, kung bala, ipardon siya. The problem with, na kung magpungko na si Bongbong Marcos naman, tanan to karon, na kung siya, ipang pardon niya to, ang mga cases against the Marcoses, siyempre, ikaw da presidente, anong imo mo da? You have the power to pardon. You have the power to i-reduce ang penalty. Ang tanan nga poder ara sa imo as president. That is why, siling ko gani inang kan Bobo Daniel, ini ang pag-away-away ni kay Bongbong Marcos, testing the waters lang ni. Kung sa kanya ubog siya bla, ano ang epekto kung igubaon ko si Bongbong Marcos? Will that favor Bongo? Pagkakita yan na daw hindi ni matayogaw, daw hindi ni ma-shaken. Kaya klaro naman na, between Bongbong Marcos kay Bongo. Kay Bongo ka.
Siyempre, si kay Bongbong Marcos kaya. So, si Bongbong Marcos lagi, senador. So may tendency Si Bongbong nga Marcos. si Bongo mangin kuha niya lang gini. Do mo nang gining siling ko gina spare tire nga pwede lang gani nga ibili ni sa tabtaban kung makita niya nga daw hindi naman lang hindi naman lang magamit. Kung sa hambalanon, sa blas, sa mga surhano, daga lang siya. Sacrifice wala, sacrifice inadagaan mo. Oo. Amo na ang iyang guwaya sina, daw dekorasyon na lang diya. Mhm. Na sa imo lang ayan pagpati. Si Bongo may kapasidad nga magdaog. Nagdaog lang tayo senador because of the president. Oo. But you must remember nga at that time pagdaog niya, ang SWS survey, ang popularity ni President Digong perti pa kataas. Oo. That's why si Bato madaog pa. Mm. Si Bongo madaog pa. Mapirdi pa gani si Ruas. Mapirdi mo pa si Bambi Aquino. Where in the world nga mapirdi mo ni nga mga tao ni? If not for the influence of Mr. Duterte, who was at that time and still is the incumbent president. Siyempre, ano gid ang kwalifikasyon ni Bongo? Hindi siya gani magpa-interpellate during sa Senate hearing. Hindi siya magpa-interpellate. Kung si Bato, with all due respect, medyo hindi pagid sila yung they have no qualifications to become senator. But because of the influence of Mr. Duterte, nagdaog sila. However, subong, tungod sa natabo nga formally, kag iban pa mga issues, nagdit man ang iyang popularity ni President Digong. However, the decline is not that much. Meaning, from 80, siguro ma-drop na siya sa 60 to 65, but never below 50. In the history sang popularity rating, Bubo Daniel, gintunan ko, si Digong, inang matawag naton nga, phenomenal ang iyang rating. Phenomenal. Kay tungod naglabot sa 80. Wala pa sang presidente nga bisan sinoy-noy wan ang kalabot 80 nga popularity rating. Ti subong galing kay tungod nga mayara na formally, mayara na sang mga issue against him, siyempre manubo na ng iyang rating. Kag therefore ang iyang influence sa Bubo Daniel manubo man. Amo gani man. Sige, anyway, hulaton nato no kay sana siling ko na hindi man naton mapiho ang payag sang presidente, lain subong lain man buwas, hulaton naton kung ano ang mangin stand sila tubtub sa pag-abot sang eleksyon. Attorney Jomax Ortiz, salamat gid sa imong oras. Salamat Bubo Daniel kag mayong hapon sa tanan. Si Attorney Jomax Ortiz, mga kabyanan, naghatag sang iyang insight. May kantanan sa sining mga gumuntang nga nagaluntad karon sa tunga sa mag-amay Sara Duterte kag Presidente Rodrigo Digong Duterte nga nadalahig pati si BBM nga ang pagtanaw sa kalabanan sila diri basi part na nigapon sa gimmick or drama. Hindi pa naton mapatod kung may sincero gid man, may kamatuoran ang hindi pag-iintindihanay nila subong. Wala gyapon sang lusot kay kung ano ang naplano sa presidente daw mo ginang matabo siguro. Si Bongbong Marcos ang kadamo lang gid sang supporters insakto lang mambal ni Attorney Jomax Ortiz. Sa mga millennials, grabe ang supporters si Bongbong Marcos sa mga millennials kag sa class B kag C. Ti ang sa kay Lini Robredo mga class A. Ti galing ang class A hindi makatupong sa class B, C kag D mo. No? May mga damo pang mga class nga posible jutay lang ang makuha ni Lini Robredo. Kag hindi nato mapagtan ini mga class B, C kag E, A, B, C, D, no? Hindi pa nato mapatod ini kung sa tion nga mangin matudtuod ginabi ang ining ginapangbuhian nga mga tinagasang presidente nga ginakontra niya si Bongbong Marcos. Or hindi taman mapatod kung base antes ang May 9 election, magpagwa na sang ruling ang Korte Suprema nga naga-disqualify sa kay BBM. Di base hindi nato mapagtan ang utok sa mga butante kung sa diin sila matipyok nga presidential. No? So, amo na ang balantayan naton banwa kay sa subong hindi pa 100% nga sigurado gid nga although nga damo supporter si Bongbong Marcos, nga damo nagapati nga siya ang magadaog, pero hindi nato mapatod ang palabuton kay base antes pa man eleksyon na disqualify na siya or after the election kung magdaogin man siya i-disqualify siya.
or mapapanaog na sang ruling ang Korte Suprema nga naga-disqualify sa kay Bongbong Marcos. Therefore, hindi siya makapungko bilang presidente kay paano ka magabuto sa isa ka kandidato nga disqualified nga magpadalagan. So matabo si Sara Duterte ang magapungko bilang presidente kag ang vice president position mabakantihan si Presidente Rodrigo Duterte ang himuon nga Senate President kung magadaog siya. That's why nga nagpadlagan sa Senado nga man nang kakibot sa iban siya nga presidente ka mapadlagan ka sa Senado man nga wala lang sa magpalagan vice president. Amo na nang rason subong, amo na ang guwasa, amo na nang sabat sa palamangkutanon. Kay masinit si Presidente Duterte pag nabakanti ang vice president nga posisyon, siya ang magabulos. Kay hinali nga kung bisan magdaog pa si Bongbong Marcos tungod nga may petition, kaya ginali magpagwasang ruling ang Korte Suprema nga nag-disqualify siya ang magwa banwa another 6 years. Sara Duterte, Presidente, Vice President Digong Duterte. Ayo. Amo nang balantayan, sige lang no? Tanawon talani kung ano ang madangtan. Kabay pa nga mangin maalam kita, tanan nga mga butante, no? Kita ang way kita di sa may ginadampigan, way kita sa may ginakampanyahan. Mangin maalam kita kag mapanuri kung sa Tagalog pa sa kung sino ang aton ginapatihan nga nagakadapat nga magpungko nga magpamuno sa aton nga pungsod Pilipinas. 43 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga alauna sa hapon. This time kuhaan ko ang dugang report upod sa kay Bumbuan Sindol Sorilla na may interview sa kay councilor o kung sa kay executive director sa Emergency Operation Center sa siyudad sa Bacolod, Imang. Ini may kang tanan na mga kabyanan update gapon ini sa COVID-19. Sige. 44 minutos sa banwa ang nakaligad sa tagna nga launa diri sa ato nga pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay Sodto no, sa piyak nga linyabi. Tanaw naton si kuha naton ang report ni Bumbuan Sindol Sorilla sa direktamente sa report gikan sa Government Center. Bumbuan, please come in. Ayon sa karon ang booster shot no nga ginaokon third dose patigayon sa siyudad sang Bacolod ini matapos nga ginsigura nila ini siya pongbodan sang November 17. Pero ang pagpaathag diri ni AOC Executive Director ang hindi ni para sa tanan kundi para lang gidya sa mga A1 nga mga frontliners. Maghambal kita bongbodan nga mga A1 nga mga frontliners amo ning mga kauturan bala naton nga mga healthcare workers. Sila ni anay ang una bombodan sa booster shot. Kay di balagi na may abiso na ini sa national government na kinahanglan ma-booster shot kita bombodan, especially sa mga depende sa bakuna naton nga bala bombodan sa kalawigon inang bakuna nga kung sa din una kita iya nga nagpa-vaccine. Kay nebaluan naton riya sa may syudad sa Bacolod bombodan di blang una gid nga gingamit nga bakuna ya Sinovac no ang ipa-vaccine sa mga kalabanan nga mga healthcare workers kay ulihin na malang ining nag-abot ang may mataas-taas nga efficacy amuning AstraZeneca kag subong man bombodan ang Pfizer no. Pero sa general public ya bombodan wala pa ini kay iba nagahambal na nga tiba si pwede na sila makapabooster. Kaangay man sang terikdan sang unang naggwa ining vaccine, di ba ang unang pabakunahan bombodan ng mga healthcare workers. So amo man ni siya, ang mga A1 frontliners alay ang unahon no sa sining booster shot nga hambal na naton ginsigura na ini sa aton driya sa may syudad sa Bacolod. Sa dugang nga pagpahayag bombodan pamatian naton si AOC Executive Director Ang. On the number of frontliners nga ara dira sa mga
mga hospitals. And then sa City Health Office for our frontliners naman yan sa city government. So, but today, starting today, nag-open kami isang special A1 or medical frontliners naton. Also in Ayala Mall. Nationally, ang aton guidelines is that ang booster doses for senior citizens must start sa December 9. And for those with comorbidities, December 13. So, para lang sa information, kay abis ang iban, pwede na kung senior citizens. From November 17, balik kahapon, onwards, para lang ginayaanay sa medical frontliners pa lang. So, sa aton nga estimate, based on our record sa data sang COVAX, ang fully vaccinated nga healthcare frontliners ara sa mga 16,400. So amo man ang expected ta nga ma-avail sang third dose or booster dose. Aha. Ang una to nga mga dose nga daan to Sinovac to. Yes. Insakto na bombodan. Dapat nga ma-booster ni kay ang Sinovac to may issue pa na kadaan ini ulo intriga lang malibumbuan. Pero kibalo ka sa intriga kung ano. Ano? Yeah, kuan lang to kuno distilled water lang to kuno Tubig. ni si Jinping kay libre ko no. So, ang Sinovac, ang efficacy abis ni Bombodan is 50%. Di kumpara mo ya sa Pfizer nga 95% or AstraZeneca nga 80%. So, medyo nubo-nubo gid man ang iyang efficacy rate. That is why ang ginagamit subong nga pang booster is Pfizer. Okay. Oo, so nubo-nubo efficacy niya. Nubo-nubo. Pero may ara So, man to dapat- bakuna nga dala. Oo, may bakuna. 50%. Ilo intriga lang na. May pagwabla sa tong istorya tong ang unang padala din nga Sinovac kwanto way unod to kwan lang to distilled water. Damo bla to kinulbaan nga mga kwan. Kinulbaan nga mga frontliners nga mga doctors kag mga naguna-una gito pa bakuna. So subong yung Bombodanti, mga healthcare workers, mga sobra ni 16,000 sila. Sila ning i-priority sang city government nga ma-vaccinate sila sang ma-third dose sila sang Pfizer o kun Moderna. Tidamo man ay available nga vaccine sa aton diri Bombodan no. So butsing ganun gali nga hina giman ang Sinovac hindi waya ginagamit booster ang Sinovac. Oo, wala siya ginagamit. Kaya ang efficacy rate ya Bombodan ng 50%. No, butang balon ang protection yang mahatag sa lawas mo. Pero mayo na lang na sang sa wala may tanik ko may isang una-una gito nga mga pag-inabot sang Sinovac bala. May nakakuha bla to sang sample ka gid-examine gid bla para madula am lang mga agam-agam nga distilled water lang to siya. Kay kung gisa, hindi taman mabasol ang paminsaron sa mga pumuluyo. Kay doon hindi tagin mamasaligan ang gobyerno sa China. Gani, sa dubla na pasalig sa China nga miguhay kita kag China kag ang Pilipinas miguhay pero tanaw to bla sa West Philippine Sea. Abot mo tayo ng akon nga utok ma. Tanawa bla atong barko nga dulong lang sang food supply sa Ayungin Shoal. Sus, ginbumba nila to sang water cannon. Oo, amo nang ginobra nila to sa West Philippine Sea, Bombodan. Samtang aton presidente nagapanikal gid grabe ang pag-abyananay naton sa China kag ang mga supporters man indigo nga grabe man ka simba-simba kag duko-duko kag magyaob sa China. Amo man nagiling ginihimo sa China sa aton nga kuano, sa aton nga pwersa. Otherwise man ang ila ginahimo Bombodan. Anyway, so amo ni amat-amat lang ni Bombodan kay by December hopefully maka-booster shot man ang general public. Ako pabor gid ko nga ma-booster shot sa ili mga frontliners, mga doctors, mga nurses nga amo tong pinakauna nga natagaan sang bakuna nga Sinovac. Kay nga daw ka unfair man ni ka makaluluoy sila kung hindi sila ma-booster. Kay may mga ara balang nag-severe sa COVID-19 nga bakunado sa Sinovac. Correct. Insakto na Bombodan. Kalabanan nga mga nabakunahan fully vaccinated sang nga kalabanan bilang nag-severe ang ilang kwan nga bakunado Sinovac ang bakuna wa iya sang Pfizer o kun Moderna. Tungod na Bombodan kay ang protection mo, do medyo nubo-nubo gid man siya. So kung biraon ka sang virus, mahimo amo na matabo. So kung ma-booster shot ka, may dugang ka gid yang protection. Amo na nga maayo gid nga ma-booster shot sila sang Pfizer kay at least daw mahimos man bala ang ilang nga panguna-huna nga hinali ba si
malatnan sang COVID-19, hindi mangin severe ang epekto. Correct. So Bombo Daniel, amo ning update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Ansindol Sorilia. 51 minutos na nakaligad sa tag ng alauna. Daw ginakulabot sita sang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay Sodto. Danay naman kita sa Lunes. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ang oras ay natin sa inyo ng Sunod sa latest statistics. Kang panalo, quit your bisyo now para sa healthy. Patay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ila binigid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo.
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act
ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat
dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 7 minutos na ang nakalipas sa takna nga las 2 sa hapon. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Sa tanan nga manaka-tune in sa aton sininagasagabong nga frequency ang 630 kHz, no? 630 sa lilisuan sa inyo si tagsa ka mga radyo. Sa manabutan sa aton si paguragwag. Hello, hello, hello and good afternoon, no? Sa tanan dira nga nagapamati na sa aton siniya nga nagasigabong nga frequency ang 630 kHz, 630, no? Sa tanan nga manabutan sa aton siniya nga frequency 630 kHz. Hello and good afternoon. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Best Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Biyernes petsa 19 na kita karon sa bulan sang Nobyembre 2021. Baw kadasig lang gid sang panahon mga kabombo, no? Kadasig lang gid sang panahon sa aton siniya nga mga mga kauturan no dugay-dugay Disyembre na. So kinanglan mangin vigilant kita, no? Sa adlaw-adlaw nga tanan mangin vigilante kita nga hindi kita blama kung sa ano pa daw mapiyungan kay kung mapiyungan kita makibot kita baya nga December na. Wala pa kita kapamakal sa mga regalo, no, sa mga special people sa aton siniya nga malapit sa aton sinitagipasoon, no? So kinala adlaw-adlaw nga tanan na mangin aware kita nga kadasig lang gid, no, sa paglakat sang panahon 19 na kaadlaw, no? Ika 19th na subong nga adlaw sa bulan sa Nobyembre 2021. So again, sa nasiling ko na welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kag wala labot sa mga naka-tune in na dila karon sa aton sininagasagabong nga frequency ang 630 kHz, no? Sa gihapon welcome man sa mga nagalantaw na dila karon, no? Kay kun hindi malabutan sa aton sininga 630 ang aton siniya nga mga kauturan sa gihapon gina-enjoy kita pinaagi sa aton siniya nga pag-log on sa aton sini official website ang www.bomboradio.com www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. That's the official website of Bombo Radio Philippines, the number 1 radio network in the country. Siyempre pa mga kabombo, ara man ang aton siniiyang local website, no? Kundi www.bomboradio.com, the official website of Bombo Radio Philippines. Ang aton sining local website sa mga Bacoleños Canegrense. Pwede ka mo kadiretso sa aton sining local website. Ang aton sining local website, www.bomboradio.com.
www.bacolod.com/Bacolod. Again, in small letters, i-log on lamang kamo sa aton siniyang local website ang www.bomboradio.com/Bacolod. Siyempre, sa mga nag-enjoy madala karon sa aton siniyang crystal clear nga live audio streaming via our cellphone, no? Ang inyo sining cellphone na downloadan na sang Bombo mobile app. Kundi gina-enjoy na ninyo, no? Bisan diin kita magkadto ara ang aton sining cellphone. So kinahanglan well-equipped ina, downloaded na dira, embedded ang Bombo mobile app. Okay? Just look for Bombo Radio Bacolod kag mabatian ninyo ang mga programa crystal clear nga live audio streaming. Sa mga wala pa naka-download sa ilas ni tag sa cellphone sang Bombo mobile app, download di ang inyo sini nga cellphone agod nga maka-enjoy kamo sa amon sini iya nga crystal clear nga live audio streaming. Syempre pa mga kabombong aton sini nga Facebook Live. Sa tanan dira nga nagalantaw ho sa aton si Facebook Live. Hello, kaway-kaway sa aton sini iya nga mga Facebook Live watchers, no? Good afternoon. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Pwede na kamo din kapadala sa inyo si mga mensahe. Siyempre pang pinaka-latest na itong mga kabombo ang aton siniya nga YouTube channel. Aber kadto kamo subong sa aton sini nga YouTube channel, no? Agod nga matestingan ninyo nga makita ninyo kami, ma-watch ninyo kami, no? Malantaw ninyo kami sa amon siniya nga YouTube channel. Kag kung nagalantaw kamo dira subong sa aton sini nga YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget also to hit the bell below agod nga ma-notify kamo sa aton sini kung may mga panibago kita ka mga live nga makita dira sa aton si sa aton sini iya nga YouTube channel. So kompleto na ang tanan-tanan, no? Sa sining nga hapon ti syempre mag-aulo unwind naman kita mga kabombo, no? Sa aton sini mga dear listeners, sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, sa inyo sini iya nga pinaka main menu naton diri ang inyo nga mga kasaysayan. Ang inyo sini mga true to life stories nga nakuhaan na gid naton kag padayon pa nga ginakuhaan kag makuhaan sa aton siniya mga kabombo no makuhaan sang lessons in life, no? Pwede kamo ikaw dira wala pa nakapadala, no? Ano man ang imo sining edad, ano man ang imo sini iya nga kahapon lamang, ano man ang imo sining istorya, ang imo sini padayon nga klase sa pagpangabuhi nga gusto mo ipautwas, no? Kay ara lang nagaribok ang imo sini tagipusoon, aber ipautwas pinaagi sa pagsulat. Kung may kompleto naman ang kamo dira nga mga gadgets, no, ay email sa aton si email address. Ang aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, ang aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters, no? Dira ninyo ipadalang inyo siniya nga mga true to life stories. Pwede man mga kabombo i-inbox o kung i-private message, no, sa aton siniya nga Facebook page, no? Ang Facebook page sang Bombo Radio Bacolod. Pwede man sa Facebook Messenger ni Miss Jazz. Just look for me, Jazz De Jesus Madrigal. Okay? Pwede man sa gihapon, no? Mas nag-enjoy ako iya sa mga nagapadala sang sulat sa yellow pad. Wala gid problema, no? Pinaagi sa pagpadala sang sulat, no? Pinaagi sa aton sining post office sa koreo, no? Just address, no? Address it to Kapon Lamang Program, care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Bandalagan, Bacolod City. Okay na kita dira mga kabombo, okay ng tanan, in place ng tanan, abi mag-ulo unwind, mag-relax, no? Si Miss Jazz, amo man yung panahon kuya nga mag-relax kuya mo, no? As if bala I am just enjoying and sort of playing, no, with my program, no? Amo na yung aton siya lighter side of the program.
While nga nagaserbisyo ako sa inyo, nag-enjoy man ako mga kabombo, especially ang inyo siniiya nga mga kasaysayan, no? O, sige, by God's grace, maga-inupdanay kita ya, adlaw-adlaw nga tanan, mga kabombo. By the way, good afternoon sa kay Friaz Bandolon. Si Friaz Bandolon nagmensahe, "Hi, Miss Jazz, I am watching here in Hong Kong, H-ong, K-ong." Sa mga Filipinos naton dira nga makauturan sa may Hong Kong, good afternoon. Isa na dira si Friaz Bandolon sa Hong Kong. And also, good afternoon sa imo Jocelyn Panyares Andam. Jocelyn Panyares Andam, good afternoon. Miss Jess, hello. Watching from Iligan City. Wow. Sa mga taga Iligan, good afternoon. Jocelyn, thank you. Si Daryl Alib. Daryl Alib, good PM. Miss Jess, watching from Egypt. Wow. Daryl Alib, ha? I am inviting you to share your true to life stories also. Okay? Dila sa may pungsod Egypt, sa Ehipto, mga kabombo. O, sige, God bless, Miss Just. God bless man sa imo, no? Daryl Alib, sang pungsod Egypt. Pwede man niya si Daryl Alib ya maka-share sa nga aton sa iya siniya nga eksperyensya sa iba na pungsod kung paano sila iya mag-Christmas kag New Year, no? Oh, why not, no? Subong ya through Zoom, video call, tanan-tanan na lang yan mga kabombo ya. Why niya sa imposible? As if the world is getting smaller and smaller and smaller, no? It's because nga bangod sang advent of the modern technologies and communications, mga kabombo. Daryl Alib sang Egypt, good afternoon. Subong man si Noras Ugatis. Hello, good PM, Miss Jazz. Watching from Hong Kong also. Dua sila ni Friaz Bandolon kag Noras Ugatis. Dira sa may Hong Kong, Noras Ugatis, good afternoon. Si Lockerheart. Hi, Miss Jazz. Good morning diri sa amon. Watching from Kuwait. Oh, from Hong Kong to Kuwait. From Hong Kong to Egypt to Kuwait. Okay? Dira sa may Kuwait, si Lockerheart. Good afternoon. Sheila Zamar Agravante, Miss Just watching from Hong Kong also. Kadamo sa mga taga Hong Kong nga naglantaw ho. Si Sheila Agravante, Sheila Zamar Agravante, watching also from Hong Kong. Upod sa kay Friaz Bandolon, kag sumuan si Noras Ogatis, no, dira sa may Hong Kong. Good afternoon lang dira sa inyo. And don't forget to share the good news sa mga fellow Pinoys naton dira nga pwede na sila. Especially, they came from Bacolod City and the Negros Occidental, no? Kag daw nagakahidlaw na sila. Share the good news nga pwede sila makapamati. No, sa mga naga-Ilonggo, nagahiligay noon, no, nga mga programa nga ila siniiya nga namatan, no, samtang nga nagadako sila hasta nga nagbiya diri sila sa aton sa bungsod para lang gid nga makapangita sang trabaho agud nga mabuhi ang mga pamilya diri nga nabilin, no? So don't forget to share the good news pinaagi sa paglantaw sang Bombo Radio Bacolod programs, pinaagi sa Facebook Live, pinaagi sa aton sa YouTube channel, and of course sa aton sa iya nga Bombo mobile app, no, kag syempre pa sa aton siniiya nga official website ang www.bomboradio.com, kag sa local website naton ang www.bomboradio.com/bacolod, no, ka pwede nayaya kay may ara kita dira sang tumagid ka klaro nga live audio streaming, crystal clear nga live audio streaming. By the way, dira sa may Alcantara, Cebu, no, sa Palanas, Alcantara, Cebu, si Ma'am Clementina de la Cruz is also watching and listening. Ma'am Clementina de la Cruz, good afternoon. Si Edna Cordova Penuela, hello, Miss, just watching from Vegas. Hello, dira sa mga taga Las Vegas, Nevada, USA. Miss Jess, it's already 11 p.m. here, pero ginatapos ko gid imo program. Stay safe always, God bless. Thank you so much, Edna Cordova Penuela.
kanami, no? Ti Arab lang do, ara ka lang sa Pilipinas nga naghigda-igda kada nagapamati kaya sa mga programa sang Bombo Radyo, Bacolod, Negros Occidental nga imo siniiya nga dutang natawhan, no? Dira sa Vegas, Edna Cordova Penuela. Dira pagis sa Singapore, Vicky Zamora Fuentes. Good afternoon sa imo, Vicky Zamora Fuentes. And of course, si Ezra Faith Guadayo. Mayang hapon, Miss Jazz, watching from Alimodian, Iloilo. No, sa kay Ezra Faith Guadayo sang Alimodian, Iloilo, good afternoon. Dira pagis sa Tagaytay ho, si Eleazar Hikiliana Barlig. No, si Eleazar Hikiliana Barlig. Good afternoon gidala sa imo sa Tagaytay City. Isa sa mga ginahandom naton akadtuan ang syudad sang Tagaytay. Beautiful place. Antes pa man sa tanan mga kabombo, ari anay ho ang aton siniiya nga pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Sa mga naga-enjoy dira no, sa naga-request sa ambahanon gani, mga kabombo, ang aton sini nga ambahanon ang pagod na akong makihati, no? Ang aton siniiya nga ambahanon nga produkto sang Bombo Music Festival 2019, mga kabombo, no? Ang pagod na akong makihati. Gin-compose ni kagin interpret no sang kilala na ginaton kay halos kada tuig nga paindis-indis naton sa Bombo Music Festival. May ara na sila upod sa iya sini nga utod man, no? Ang Hakot Sisters, mga kabombo, no? Kag ang nag-compose nga interpret sining love song, it's all about heartaches, no? Ang pagod na ako makihati, amo ini si Winsett Rose Hakot, no? And she based it on her real life love story, relationships, no? Kag ining si Winsett Rose Hakot nagnangin matuod siya sa pag-express sa iya sining pain and disappointment, no? Sa iya sining naagyan, sa iya sining nangin lover sa una, sa iya sining nangin nobyo, who apparently makes her feel that she was never the main majority and or the priority in the relationship, no? Di nagabot sa punto nga since their love was just a cliffhanger, no? Nagabot sa punto nga na kapuya na gid siya. And sunod pa sa iya ti pagod na akong makihati. Instead of recognizing the obvious pain, sometimes no, we tend to hold on as long as it takes. Kaya ti gugma. Gugma ko ining lalaki nga ni. So you have to hold on, although it is painful, no? Hoping that the person in the wrong side of the relationship will find his or her way back and will finally give importance to the other, just like sa kay Winsett Rose Hakot, no? So, amo ni, parte ni sa iya sining experience sa kabuhi before, mga kabombo, nga she felt that she was just a second choice. Sakit. Biglaan ang iyong pagdating, biglaan din bang paglisan mong muli? Bakit hinahanap-hanap mo siya? Dapat bang paniwalaan pa kita? Without much ado, mga kabombo, ari, during that grand performance night sa Bombo Music Festival 2019, ang bahanon, pagod na akong makihati. iyong pagdating, biglaan din bang paglisan mong muli? Bakit hinahanap-hanap mo siya? Dapat ba
Iwalan pa kita pagpapanggap lang ba ang lahat-lahat? Puso'y naghalaan magmahal ng isa hanggang kailan mo sasaktan ang puso kong nagmamahal hanggang kailan ka magpapangkat na ako lang ang nandyan sa puso mo. Pagod na ako maghihati sa pag-ibig mo. Akala ko ayos na ang lahat, unti-unti nagbabago ka, mahal. Puso'y naghalaan magmahal ng isa hanggang kailan mo sasaktan ang puso kong nagmamahal hanggang kailan ka magpapangkat na ako lang ang nandyan sa puso mo. Pagod na akong maghihati, sino ba ang mas matapang sa'yo? At sino ba ang nasa puso mo? Sabi mo ako, ngunit alam kong siya. Hanggang kailan mo sasaktan ang puso kong nagmamahal hanggang kailan ka magpapanggap na nandyan sa puso mo. Pagod na akong maghihati, pagod na akong maghihati. Mahal ko. There you have it, mga kabombo, ang aton si pambukas nga bahanon. Pagod na akong makihati, no? Produkto sang Bombo Music Festival 2019, gin-compose kag gin-interpret ni Miss Vincent Rose Hakot, mga kabombo. Kung may ara man kamo sa abilidad kaangay sina, no? Pwede nyo gid nga compose kamo subong for the next Bombo Music Festival competition. Mga kabombo, kung wala na sang COVID-19, wala na pandemic, I'm sure, no? Kaya this is our way or the platform sang Bombo Radio Philippines to discover, no? Sa inyo mga God-given talent, especially in composing beautiful original songs, no? My heart is already kapoy. Amo na, no? Ang akong sing tagipuson na kapoy na gid, no? Sa pag tunga nimo sa imo sining pagigugma
sa akon kag sa kunsin umantong isa. Amo na no, pagod na akong makihati. Hanggang kailan mo sasaktan ang puso kong nagmamahal. Bakit? Amo na ang rendition ni Winston Rose Hakot, From the Heart, no? Mga kabombo, no? By the way, good afternoon sa imo Glady Joy Escatron. Good afternoon, Miss Just watching from Singapore. Glady Joy Escatron, good afternoon. Subong man si Asil Nosnak, good afternoon. Ana Sinoro, good afternoon man sa imo. Sa kay Asil, no? I'm with my husband listening sa imo programa. Si Josh Cha. Hi, Miss Josh. Shout out sa kay Roland Ginsataw from Dos Hermanas. Gapamati gid sa Masame. Judith Sangho. Good afternoon. Subuman si Jonathan Solapas. Bombo Jasmine hapon. Liugla ko tamyaw. Rodney Disukatan. Good afternoon. Mga kabombo, ario ang pagsabat ko sa aton siniiya nga nagapadayon nga 1-2 Panalo Promo 2021. May nagpamangkot diri sa aton, no, mga kabombo. Parte sa paggamit sang proof of purchase nga Silver Swan. Okay, para sa ikaklaro ninyo ha. Ario, sa nagpamangkot kag nagmessage gid. Miss Jazz, ang Silver Swan pila ka bilog ang gamiton nga empty stand-up pouch. Okay? Sa mga gusto da nga maklaruhan. Isa sa aton sining produkto nga baklon, gamiton, kag i-enjoy naton, i-consume naton ang ini nga produkto, kag hindi naton pag-ihaboy ang mga suludlan, especially sa bayan sang Silver Swan, sukang puti. Kag Silver Swan, wow sarap, all-in-one seasoning. Okay? Kay ang pamangkot to sang isa, pila ka empty stand-up pouch. Ari ay, sa Silver Swan, sukang puti, sarap asim, kag Silver Swan, wow sarap, all-in-one seasoning, siguradong wow, isa lamang. Isa ka empty stand-up pouch o kon isa ka label, no, sang Silver Swan vinegar plus 1 empty sachet sang Silver Swan, wow sarap, 8 grams, no? O kung 4 grams, equivalent na ina sa isa ka entry. Klaro? O, sa mga nagapamangkot nila, o. Again, ang aton siniiyang paggamit bilang proof of purchase sang Silver Swan, isa ka empty stand-up pouch o kung label sang Silver Swan vinegar plus 1 empty sachet sang Silver Swan, wow sarap, 8 grams. So kung 4 grams, equivalent na ina sa isa ka entry. Isa lang ka empty stand-up pouch. Amo nang pamangkot niya, kung pila ka empty stand-up pouch. 1 only. O kung isa man ka label sang Silver Swan vinegar plus, nadugangan mo sa isa ka empty sachet sang Silver Swan, wow sarap, 8 grams. So kung 4 grams, equivalent na ina sa isa ka entry. Okay na kita dira sa aton siniiyang 1-2 Panalo Promo Year 20. Kung sa diin, mga kabombo, adlaw-adlaw ang aton siniyang paghatag sa inyo sang kasyahan. Sa maabot nga December 25, mga kabombo, ang aton siniiya nga grand draw. Kung sa din may ara kita nga himuon nga 1 milyon ka pesos nga pagadag-on. 1 millionaire ang aton siniiya nga himuon sa adlaw sang Pasko. On Christmas Day, on December 25, may ara kita sang pagalawagon nga ngalan. It's either diri sa aton magahalin, no? Kung damo-damoon ta entries, damo ang tsansa ninyo nga magabutan
kag magmangin milyonaryo. Inae sa grand draw proti sa adlaw-adlaw nga tanan niya pwede gidya sa aton sa mga daily cash prizes and grocery goods. So ano pang inyong dira ginahulat, no? Kung gusto nyo makaangkon sa 1 milyon ka pesos. Lawago ng inyong ngalan sa Disyembre 25, padala na kamo subong sa madamong entries. For the more entries you send, the more chances of winning. Plus pa, no, sa maabot nga Lunes ang aton siya pag-award sa mga winners man naton sa Enhanced Swerte sa Palengke Grand Draw. No, aton ginapanawagan ang aton sini nga first prize winner nga si Maria Rona A. Sambitan sang Purok Tangkong, Barangay 7, Bacolod City. No, kwaon mo din ang imo si premyo sa Lunes na 20,000 pesos. Ang 10,000 pesos naton nga winner, Helen L. Palma, sang Purok Pagidait, Barangay 29, Bacolod City. Desiree Bangkilio, sang Barangay Baliwagan sa Enrique Negros Occidental, 5,000 pesos naton nga winner. Ang consolation prize winners naton sang tag 2,000 pesos each. Agripina Lungakit, sang Tutong 4, Lunok Street, Barangay Felisa, Bacolod City. Noe S. Pahilagaw, sang Purok Santol, Barangay Manalagan, Bacolod City. Marvy Moses Hardinico, sang Para 1, Talok, Bago City. Maria Army Salve C. Aligan, sang Purok Mahigugmaon, Barangay Panukoy, Bacolod City. Kag Sheila Ansag, sang Crossing Martisan, Cadiz City, ang isa sa aton sining nga mga consolation prize winner. So kamo tanan, ginapanawagan kamo, be here before 10 o'clock. Kay alas 10 sa Lunes, Nobyembre 22, maga-award kita mga kabombo, no, sa aton siniiya nga mga Bombo Anne-Marie, ano? Sige, dali lang ged. Sige. Naga-request ng aton diri nga sa aton sini nga admin kung pwede pa lang 8 o'clock, okay? Alas 8 kadto na kamo diri para nga may time kita kay pagka alas 10 ya ma-award na kita ya, no? So as early as 8, okay? Alas 8 antak na sa aga kadto na kamo diri kay para nga damo pa kamo na i-process nga mga papeles, okay? So kinahanglan na preparado na kamo dira para nga wala na problema, no, sa pag-process sa inyong papeles ka maga-award na kita mga kabombo sa aton si Enhance Swerte sa Palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM grand draw naton sa September 8. No, amo ini ang final balance sang 6 million pesos man nga total prizes aging panghatag naton during the duration of the promo Enhance Swerte sa Palengke mga kabombo, no? So sa aton si 1-2 Panalo Promo 2021 nagasililampaw ang amon si paghatag sa inyo sang ayuda, no, sa mga cash prizes. Nagasililampaw ti amo na iyaya ang Bombo Radio Philippines. So one way of helping you, no, sa kaapurauton subong sang pandemic ang aton lamang diri ang sekreto naton kapisan, no, sa pagimo sa mga entries at syempre ang wala gidya wala untat sa pagpamati kay kung malawagan ang imo nga ngalan makakadto kag gilayon kay hindi ma-forfeit ang imo siniya nga premyo. Kag bangod sina bawo may ari kita gali sang winner diri. Okay, Bombo Kim, are you ready? Ari nagaling aton sini nga winner number 2 naton mga kabombo. Who is he or who is she? 1, 2, Panalo! Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa tak na alas 2:39. Ginalawag ko ang aton siniya nga winner sa aton sini nga day 5, no, sa aton siniya nga subong, week 3, no? Week 3 na kita sa aton sini nga promo. Mga kabombo, second winner for today, November 19. Ang aton sini nga winner, no, ang aton si FDA representative, nag-draw sang iya sini nga winning entry, si Sir Rodel Longares, kag iya sini nga proof of purchase, ang Alfonso Brandy. Kag ini siya taga 110 Rosario, San Juan Street, Barangay 19, Bacolod City. So, congratulations sa imo, Maria Cecilia S. Concha. Maria Cecilia S. Concha.
Congratulations, ikaw ang aton si winner. Ginalawag ko subong imo siniya nga ngalan 239. You have 6 hours to claim your prizes. Butchiringon, be here on or before 8 o'clock this evening. No? You have all the time to claim your prizes. So kinanglan, kadto ka na diri, hindi na lang magpagabi para nga why gid problema. Pero sa nasilin na naton, since 6 hours sa imo palugit, hasta pa man ikaw ya sa alas 8:39 sa sininga gabi. So be here on or before 8:39 this evening. No? Congratulations once again, Maria Cecilia S. Concha, sang 110 Rosario San Juan Street, Barangay 19, Bacolod City. Again, congratulations. 1, 2, Panalo Part. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. So, congratulations sa aton sininga winner sa sininga hapon, no? Si Maria Cecilia S. Concha. Philippine Standard Time, 41 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Magabuya ako anan sa pila ka mga panumdom, mga pahibalo, mga kabombo, no? Balikan na nato, no? Ang aton siniyang letter sender sa sininga hapon. And of course, sa aton sininga kahapon lamang today in history. Pagkatapos, gidamang sini. Basta Radio Bombo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon.
Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Miss Jazz. By the way, good afternoon lang dira sa imo Christian Zamora, no? Christian Zamora, happy listening lang dira Joshua Cornelio Prolies, number 1 fan sa kahapon lamang. Thank you so much, no, sa kay Cornelio Proles. Christian Zamora, good afternoon. Kag sumuman sa kay Sir Ray Tignero. Good afternoon man sa imo, no? Jocelyn Joy Evangelio. Good afternoon, Miss Jazz. I'm listening and watching here sa San Enrique Negros Occidental. Sige. Judith Sangho. Good afternoon man sa imo. Kag sa ibang pagidiring nga nagapadala sa ila sining mga mensahe. Okay? Sige, antes kita magbasa sa aton sining letter sender. By the way, ang aton sining letter sender nagapakilala lamang sa kay Desiree. No? Si Desiree is 25 years old, sang Punta Taytay, Bacolod City. What seems to be the problem? Desiree, no? Nga padalagi diri sa iya sini iya nga kasaysayan. Aton ina dugay-dugay nga pagabasahon na iya sini nga kasaysayan. Antes pa man, ari anay ho ang aton sini nga kahapon lamang today in history kabahin sa aton sini iyang maragtas, no, sa kalibutan, no. Let's go this time sa aton sini nga world history diri sa aton palatuntunan kahapon lamang today in history. Mga kabombo na kay balo-balak kamo nga subong nga adlaw sa mga kalalakinhan.
Adlaw mo Bombo Kim. Kag sa inyo dira nga nagapamatik nga nagalantaw sa atong palatuntunan kahapon lamang. Adlaw sang tanan nga mga kalalakinhan sa bugos sa kalibutan. Aside from Father's Day, no, wala labot sang Father's Day kada tuig, nga ginahiwat kada ikatatlo nga Domingo sang bulan sang Hunyo. Every third Sunday of the month of June, Father's Day ina, no? Pero mayara gidya adlaw para sa mga lalaki, be it gamay nga bata, dako, teenager, soltero, may asawa, lolo, or ano, basta lalaki, no? Amay man o kung hindi, lolo na, o kung hindi, single, o kung hindi, no? Basta lalaki, no? Male. Today is International Men's Day, mga kabombo. Every 19th of the month of November is International Men's Day. Kaysa kaangay nga petsa subong nga adlaw, mga kabombo, especially the time sa year 1992. So kung isipon ta mga 29 years ago, sang ginsuguran, no? Ginsuguran, gintukod, gindihon ang ini nga tuigan kag pangkalibutanon nga obserbasyon, ang International Men's Day, no? Pinaagi sa founder sini. Abi ninyo kung sinugid ang founder sang International Men's Day, mga kabombo. Ang founder sini amo si Dr. Jerome T. Loxing. Si Dr. Jerome T. Loxing amo gid ang founder kun nga may ara kita sa sulod na karon sang 29 ka tuig sang tuigan nga celebration ang International Men's Day. No, sa mga lalaki naton, kudos, mabuhay po kayo. Saludo po kami sa inyo nung aton sining male species. Every 19th of the month of November and International Men's Day, ang handom gid siniya sa pag-celebrar sang karon nga kaangay nga selebrasyon amo ang pagselebrar, no, sang value sang mga kalalakinhan sa bugos nga kalibutan. No? Of course, no, sa panimalaya ang padre di pamilyaya, ang amay ginaya, no? Kag kalabanan base sa aton siniya nga namatan, kultura, no, aton si practice, lain gid man niya ang leadership sang lalaki. Although samtang nagalawig ang panahon, especially subong moderno ng panahon, is already equal footing, no? Si babayi pwede makahimo sang kun ano nga mahimo sang lalaki, kag si lalaki ti amo man no, equal footing na. So do nagatupong na ya ang tingog sa mga kababaynhan sa mga kalalakinhan. Pero may arag gitaya ginatawag bala nga masculinity, no? Kay una gid man niya create, no, si Adam before sa kay Eve. That is why nga ti ang mga kalalakinhan niya ti dapat gid sila hatagan sa ila sini kaigo nga pedestal, mga kabombo. That is why there is International Men's Day today, no, to give value sa mga kalalakinhan naton, no, sa bugos nga kalibutan. Ang ila sinitag sa mga pamilya nga may mga upod man sila, mga kabataan niya, mga lalaki man, mga hinablos niya, mga apo niya, mga lalaki man, kag sa kabugusan nga komunidad, no? Ang paghatag highlight man sa aton ginakabi nga role models, no? Tanan nga mga responsable nga mga kalalakinhan sa bugos sa kalibutan, no? We are giving highlight sa mga role models naton, and of course raising awareness of men's well-being, no? Amo na kun nga ang gintukod ni Dr. Jerome T. Loxing ang International Men's Day subong, no? May ara makitaya International Women's Day, no, every month of May or every month of March, mga kabombo. So hindi na nato niya pag i-compete dira kay para naman iya sa mga kababaynhan, no? Gina-highlight man ang pagka importante man sa mga
female species, mga kabombo, no? Ang ilaw ng tahanan. International Men's Day on the 19th of November aims to celebrate the value men bring to the world, their families and communities, highlight role models and raise awareness of men's well-being, no? Ginresurrect lang ini, mga kabombo, no? Sang 1999 kay may mga previous attempts sa pag-create sang Men's Day, no, adlaw sa mga lalaki, humanin pa sa itong 1960s, no, dekada 60. Mga kabombo, may ara na na pagduso, no, sa International Men's Day. Nagsugod ini gani sa 3 ka mga kapungsuran, no, kag sa subong 3 lang to sa una, subong ya ang nag-celebrate sa International Men's Day, 80 kabilog na nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan, mga kabombo, no? Ang importante nga papel sa mga kalalaginhan sa aton sini kabuhi, no? Dapat balanse kag exclusive ina yan sa aton sini nga susyedad ang father figure, no? Ang masculine figure sa aton sini iya nga pagpangabuhi diri sa kalibutan, mga kabombo. According sa kay Dr. T. Laksing, gin-promote niya ang International Men's Day hindi lamang bilang isa ka gender day, no, para sa mga lalaki. Apang para ini ang ini nga adlaw mahatagan sang pag-ulikid, no, sa pag-address sang tanan-tanan nga mga issues nga naga-affect sa aton siniiya nga mga kalalakinhan, whether men or boys, mga kabombo, kag ma-address kung anuman ang ila sini nga ginaatubang nga mga problema, no? Kag ang grassroots sang sini nga activities, mga kabombo, syempre, no, si tatay gid sa sulod sang balay nga amo gid ang nagagiya, amo nagapanguna sa pagtukod sang isa ka pamilya together with nanay, mga kabombo. That is why may International Women's Day, may International Men's Day, and that is today, mga kabombo. Kag gina-recognize gini officially sang United Nations ukon UN, mga kabombo. Isa ka global holiday nga gina-celebrar every 19th of the month of November, just like today, mga kabombo, no? To recognize and celebrate the cultural, political, and socio-economic achievements of men worldwide. Philippine Standard Time, 53 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Bawdo kadasig lang gid sang panahon, no? Ari na ang aton sininga letter sa sininga hapon. Ang aton sininga letter sender nagapakilala lamang sa kay Desiree sang Punta Taytay, Bacolod City, no? Ang kasaysayan ni Desiree iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz, kay sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Desiree. I'm 25 years old. Ari kami din nagapuyo sa Punta Taytay, Bacolod City. Miss Jazz, nagsulat gid ako, agud pangayuan ko sang advice. Ang lalaki nga naluyagan ko, kag para sa akon, may mutual understanding na kami. Bot silingon, naluyag naman siya sa akon, pero bilang babayi, gahulat lamang ako, Miss Jazz. Nagahulat ako sa iya sining formal na pagpangaluyag sa akon. Unfortunately, sang 2018, nagpadulong ini nga lalaki sa Amerika. Ginkuha siya sa iya sini iya nga papa, kay ilo na ni siya sa iya sini nga iloy, Miss Jazz,
So iya sini nga amay nagatrabaho dito sa Estados Unidos. Kaginkuha ni siya Miss Jazz, bali daw gin petition siya sa sini nga amay. Rason man ko nga anga ari ako diri karon nagahulat, nabayaan, pero sa gihapon nagaasa nga balikan kag tumanon ang mga promisa sa akon sa sini nga lalaki nga para sa akon amo na inikuntani ang akon siniiya nga luyag nga pamanahon kag naluyagan ko, Miss Jazz. Shall I say, the man of my dream. Pero sumugod sad to, Miss Jazz, sang time nga naghalin siya, sang 2018, hasta na lang, Miss Jazz, nga nabutan sang pandemic, hasta subong, masakit man. Pero wala na gid nagmensahe sa akon ang ini nga lalaki. Masakit para sa akon, Miss Jazz, kay antes to siya naglakat, antes kami nagsay bye-bye, nagpromisa siya sa akon nga padayon ang amon sini nga communication. Kag sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, gin pabalunan ko siya sa isa ka tuman, katamis, nga halok. Wala man din gin-specify, no? Ni Desiree kung sa lips o kung sa cheeks, no? Pero sunod pa sa iya, tuman katamis nga halok ang gipabalon ko sa amo nga lalaki. Kag ara sa akon si tagipusuon ang iya sini nga mga promisa sa akon, Miss Jazz, nga padayon ang amon sini iya nga pag-communicate sa isa ka isa. Kag sinasiling ko na gani, Miss Jazz, kulang na lang gid ang iya sini iya nga pagpangaluyag sa akon formal. Apang sa karon, Miss Jazz, bangod pila na katuig ang nakaligad. Mga lapit na duha ka tuig, amo na ang rason kung nga nagsulat gid ako. Anong ako si buhaton kay sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, madamo na iya ang nagapangaluyag sa akon. Kag kada pangaluyag nila sa akon, Miss Jazz, wala ko gid sila iya gina-entertain, bangod kay may ara ako ya sang ginahulat. Ang ginakabig ko, man of my dream. Anong ako si buhaton, Miss Jazz, kay tanan na sila na et sa puwera ko. Kay bangod sining amon nga ging kasugdan sa sining nga lalaki nga naluyagan ko, kag ako yung Miss Jazz, sensitive man ko, kag I'm sure may ara na kami sa mutual understanding sa sining nga lalaki sadto nga sang naghalin di siya ang iya sining nga promisa nga padayuno namon ang amon sini iya nga communication, kag amo na, Miss Jazz, gahulat-hulat na lamang ako nga pangaluyagan ni ako sang formal. Pero sa subong, lapit na, sobra na 2 ka tuig, wala pa siya gihapon, Miss Jazz, nakapangaluyag, kag ang malain pa, kay daw nalimta na niya ako. Kaglaka na lang gid siya, nagamensahe sa akon. Bisan pa nga madamo sa mga palagyan, sa social media, cellphone, telephone, kag madamo pa, Miss Jazz. Amula nang ginalainan ko sang buot, nagsulat ako agod pangayuan sa laygay, palihog hatagi ako sang laygay, Miss Jazz. Ano ang akon sini nga buhaton? Kinahuya man ako bala, Miss Jazz, nga mag-una sa iya, magsulat man, kag i-pour out ang akon sini iya, ginabatsyag. Tubtub lamang diri, Miss Jazz, sa akon si pagsaysay, kabay pamatagan mo ako sang advice, ang tagpadala, si Desiree, 25 years old, sang Punta Taytay, Bacolod City. Well, Desiree, no? Pasensya lang gid pro prangkahon ko ikaw. Ang imo siniiya nga sitwasyon karon, no, sa lalaki nga naluyagan mo, daw ka ano gid, hanging gid ka tama, no? Arablang wala sang kasiguraduhan. Una bes, naghalin di siya nga wala pa man siya gani nakapangaluyag sa imo. Pero suno pa sa imo, na may ara na kamusang MU, no? We can't blame you, I cannot blame you, is because kita nga mababayi, sensitive sina mo, no?
whether ginainto kita o kung hindi, pero kung ayuhan kita, kinapakitaan kita sa maayo, ginabanan kita sa mga nami, mga sweet messages, no? Sweet nothings, madalagi kita sinaiya kag feel gina nato, no? So suno sa imo may mutual understanding na kamo, pero wala pa siya nakapangaluyag formal. Una na, amo na siya ang kamatuoran nga masakit, no? Ang ikaduhada, anong natabo nga ang iya siniiya nga promisa nga mag-communicate kamo sa isa ka isa padayuno niya, pero subong laka pasalatulato sang balatong, no? Ang iya siniiya nga ang seeds, no, sang balatoy sakto na, no, ang iya sini nga pag-communicate sa imo nga kapos na lang gid subong ang flow of communication, no, pili lang siya. So amo na ang problema. Ikatatlo, wala mo ginhatagan sang chance imo si kagalingon kay wala pa gani, pero kung sa ano pa butang mo ang imo si kagalingon nga ara ba lang do may commitment na kamuya sa imo sini nga naluyagan to nga lalaki, o do nga wala pa gid, that is why nga wala kaya naga accept sang wala kaga-entertain sa mga nagapangaluyag sa imo nga who knows ba si ara da siya ang paragid sa imo, no? So masakit ina Desiree ang imo sini nga sitwasyon. Ang ma-advise ko lang sa imo, since we're running out of time, ma-advise ko lang sa imo amo ni para nga maklaruhan ka, why man na puro problema yang ikaw mauna, no? Why man na problema sa sulod na karon sa lapit duha ka tuig sa inyo siniya pagpakig-friend sa isa ka isa, although nga para sa imo may special feelings na in between you and that guy, no, nga nagakatabo, MU na kamo, no, way man kuro problema nga mag-una ikaw communicate sa iya sa sulat, sa mensahe sa mga social media, no, ara kada, no, maano kada, pautwas kada, hey, howdy, anong natabo, what's up, nga daw wala na gid, ano ang imo sining sitwasyon dira kay in fairness sa iya, giving him the benefit of the doubt, basi bala may natabo man sa iya bala nga malain, no, although nga God forbids, no, wala tama na ginapangayo, pero at least maklaruhan, no, kung wala siya nagauna sa imo sulat o kung pamangkot man da o kung anong natabo nga wala na siya wala na siya gulpi lang siya na alimunaw, no, nga suno sa iya promisa yati padayon gihapon ng inyo siniya nga pag communicate sa isa kaysa, at least maklaruhan bala, no, maklaro mo on your part ang imo sini nga mga questions masabat, no, regarding sa inyo sini nga relationship, no, although nga wala pa man kag pagkatapos at least, no, kung ano gid man ang iya siniya nga mangin sabat, no, be ready, no, duha man lang na mo, it's either nga may natabo sa iya mga lain o kung nga wala na gid man niya ikaw na limtan niya magid na ikaw, no, mangin open ka lang ya Desiree, no, sa mga possibilities nga amo sini kati when you say America, there are a lot to offer, no. Kalakip na din sa mga girls, although nga wala ko ginapasakitan na dugang imo sini iya tagipusoon, pero you should be open for the possibilities nga basi may lain na gid man siya nga iban, no, sa edad mo subong nga 25 years old damo pa da. So if ever nga amo gid man ang sitwasyon, better, no, nga i-open mo naman imo si kaugalingon, no, nga be ready, mag-ano ka sa mga bag-o mo nga mga suitors, no, mag-entertain ka naman sa mga bag-o mga suitors kay basi pa lang, no, part of erasing that particular guy sa imo sini nga kabuhi, no. Enjoy life, you're only 25, no. Hindi pag isa na duha ang imo si kaugalingon sa wala pa man to gani sang wala pa to gani sang kasiguraduhan, no, kay wala pa man siya nakapangaluyag sa imo, sunod pa sa imo MU lang kamo. Although ati I have pity on you, I pity you, no, is because ati nagabatsyag ka na ya mo, no, gabatsyag ka sang luyag sa lalaki, ati sa subong unfortunately wala na ina nga ginabalikan unlike before. So
better unahon mo, clear it out sa iya kung anugid ang iya sadto nga sitwasyon kung nga wala na siya nakasulat sa imo kag wala na nagpadayon ng inyo sininga communication. At least from there, no, makaano ka, makasugod ka naman ka, hindi mo pang ibutang imo kagalingon nga hanging always, no? Ibisa ng imo sininga mga suitors gani wala mo na nga gina-entertain, no? So para sa amo na no mahibaluan mo kag from there dira kaya desisyon kung ano gid man ang imo sini nga mga desisyon sa mangin sabat niya sa imo sini iya nga pag-query. Howdy, what's up? What seems to be the problem nga wala ka na nagpabatsyag? Desiree? Sige. And don't forget to pray, ha? You're only 25, no? Ang Diyos siya nakaibalo na iya kung sino ang gusto niya ihatag sa imo sa iya sini nga perfect time and perfect will. So prayer is an important key, no, sa aton sini pag-angkon sa pila ka adlaw sa aton sini iya mangin partner sa uli, just like sa imo, Desiree. Although nga you're only 25, enjoy life, no? Kung ano lang dira ang mahatag sa imo, importante hindi mo pag ano ng kagalingon mo bala nga, ay, may promisa to siya sa akon, basi pangaluyag niya ko to, hindi ko anay mag-entertain sang iban nga manog pangaluyag kay ti, ari ang ako na luyagan niya, pero ti hanging ka, no? Desiree? Sige. Salamat kay sa imo si matahuman nga kasaysayan. Wala kita sa panahon mga kabombo, ipadala ninyo ang inyo sining mga sulat, kaangay sini, sa ato si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Antes kita mag-say bye-bye, ari aneng aton sining iya nga Bible verse sa sining hapon, very short but very important, no? Nga instruction sa sa author diri nga si Paul, kag gingamit sang Dios, no, sa paghatag sa aton sang pila ka mga instructions. Dira na siling sa English kapulong, no, sa Romans 12:9, dira nagahambal, love must be sincere. Hate what is evil, cling to what is good. Again, love must be sincere, hate what is evil, cling to what is good, no? Paul's instruction is that our love must be genuine or sincere. Hindi hapaw, hindi paltik, no? When we say love in general, no? Aton si paghigugma sa aton si isig kapareho. No? In other words, we Christians are not called to fake an attitude of love for each other, but to find ways to express God's love meaningfully as an extension of God's love for us and ours for Him. No, so let us love, no, one another sincerely, and we should hate what is evil. And sa piyak sina, hating evil, we should cling to what is good, mga kabombo, no? Si Paul nag-commandment diri, no? Ang aton si Diyos naghatag diri sang commandment para sa aton through Paul, that to hold fast to or cling to what is good, no? Again, it can sometimes be hard to know what is truly good. We must learn to see the world through God's perspective. Kung ano gid ang dapat nga ginahambal bala nga insakto gid and what is good, no? To deeply invest our time and energy in securing and keeping what is truly good, mga kabombo. Romans 12:9, love must be sincere, hate what is evil, cling to what is good. It's bye-bye time na. Inisagya po niyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo!